Mayong hapon sa tanan. Good afternoon everyone and welcome to Liso, Kabuhi ko cycle to launching and our vegetable production orientation on vegetable production, and we have speakers from the Office of the Provincial Agriculturists who will join us later. So at this point, we first have our our prayer to be followed by our Philippine national anthem and the Negros hymn. O labing makagagahom nga amay namon sa langit, mahinuklugon nga laon nga tagtugas ang langit, hangin, kalayo, tubig kag duta. Tanda ining imong timawa, kabay ining pag-ampo, magadulot sa amon sang kabuhi nga himaya. Salamat sa mga bugay nga imo ginpaambit sa amon. Uy nga ginadulot mo sa amon nga himpit. Salamat sa maayo nga panahon kag ilabi na gid sang imo katutom sa amon. Bendisyone ang imo katawhan. Bendisyone ang ila mga palangabuhian. Bendisyone ang mga panggas sa amon mga talamnan. Bendisyone ang ilang nga paglugayawan sa iban nga kapungsuran. Kabay makalabot sila nga walay sablag sa ila pagapadulungan. Kag ila binagid, bendisyone ining isla sang Negros nga amon natawhan. Kinahalad namon ang ining pag-ampo para sa imo kadayawan. Bayang magiliw pero sa silanganan, alam ng puso sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisihil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may hilag kang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdinigdig. Ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pansinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang hinigaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
sakripisyo sa kauswagan sa sikataon. At ikaw magkandong sa angwas ng lang, ang iyong dala ang tanan sa kasalan. At wala may mabilis sa kaluluwa, nalagaan Diyos ng nagais na ako. Ang matuod-tuod na neto sa anon, isa katawagan, mapinalang taon, sa una dampuan na isakripisyo sa kauswagan sa sikataon. Ang matuod-tuod na neto sa anon, isa katawagan, mapinalang taon, sa una dampuan na isakripisyo. Pagbulikan, paghigain, paghigugmod, dapat maghari para sa kauswagan sa sikataon. Mayong hapon, Negrosanon, and I am Marijun Pavillar Castro, the Action Officer of the Provincial God Focal Point System. Welcome to Liso Kabuhi ko Cycle 2 Orientation and also an orientation on vegetable production. Liso Kabuhi ko is a project of the SP Committee on Women and Family of the Provincial Council for Women that is supported by the Bureau of Plant Industry, the Office of the Provincial Agriculturist, the Provincial Social Welfare and Development Office, and of course, the Governor's Office, headed by our Governor Eugenio Nosibong Lacson, who is also our chairperson of the Provincial God Focal Point System. So as the title says, Cycle 2, ara na kita mga kaabyan sa ikaduha nga pagpatigayon sining programa nga Liso Kabuhi ko. And you know this program, this vegetable gardening program, ginpanumdum gid ini sang isa naton ka board member as at the height of the lockdown last year, during the emergence, the first emergence of COVID-19. So before we go further, let us listen to the message of our chair of the SP Committee on Women and Family, or sometimes we call it SP Committee on Women, Children and Family Affairs, the Honorable Rita Gatuslao of the 5th District of the Province of Negros Occidental. It is said, to get something you never had, you have to do something you never did. There are certain events that rock us to the core. One that has been unprecedented, that is affecting our lives for over a year now, is the pandemic. The stories and experiences bring much worry and uncertainty. But life is not all about problems and challenges. It is also about opportunities and abilities. Liso Kabuhi ko invites one and all to its second cycle. This project simply starts with planting a seed. So what is planting a seed? It is the simple act of setting something into motion that will help you create the life you want to lead. It is taking a moment of despair and realizing that you can use it to fuel your life. Liso Kabuhi ko is a self-help project of the Provincial Council for Women that is encouraging people to fend for themselves in their communities, to feed their families, be productive, enjoy the provisions of nature while caring for the environment, and potentially earn extra income from the excess produce. We have invaluable partners in the Office of the Governor, the Office of the Provincial Agriculturist, and the Bureau of Plant Industries who continue to support us through free seeds. When I look at the world around us, I see the splitting away of the old and the beginning of a new life that is so unfamiliar yet so strong. We invite you to join us in the courage of the seed, to surrender to a process we cannot see, knowing that what will ultimately appear is beyond our imagination. Let's plant the seeds today and grow the most beautiful edible gardens. As a Chinese philosopher once said, "When I let go of what I am, I become what I might be." Good afternoon. Thank you, Board Rita.
So very well said, no? So mga kaabiyan mo to si Board Member Rita Gatuslao, ang aton chair sa SB Committee on Women, Children and Family Affairs. Kag we say nga ang Liso Kabuhi ko nga proyekto iya na brainchild. Kag baw last year na dumduman ko katahom gid sa amon nga launching program dito sa social hall. Kag naging garden, kag damo nga mga tanom, no? Ang maging panghatag kag mga seeds sa mga LGU. Kag ang nagdaog sa aton first round for the community garden category amo ang Binalbagan, no? The Women for Progress of Binalbagan. And for the individual category, ang taga-ano naman, taga-Kawayan, no? So we will share with you the full list of the winners of Cycle 1 in a short while. In the meantime, I'd like to remind our LGU, mga God Focal Point System, ang aton mga municipal and city social welfare and development officers, mga staff, and mga women's group na nagatan-aw gid subong. I know you're watching sa Facebook. So, please comment, ibutang inyong ngalan, ang inyong office or ang inyong LGU para karon ma-review ko kag malawag ko kamo, no? So thank you for joining. I know you are joining because you're interested to know about vegetable production, about making attractants, no, kung paano ang peste dito makadto indi sa aton mga tanom, sa mga bunga sa aton tanom, kag kung paano maghimo sang compost para maging chemical free ang aton nga mga utan nga ginatanom kag gina-produce, no? Kay kanami gid man. So we will have later on the chair of the Provincial Council for Women to share with us the guidelines, the mechanics, the point or mga kung paano i-judge ang aton nga round 2 kag kung paano maka-earn sang bonus points, no? May mga technical difficulty lang kita nga gina-overcome. But this time, I'm no excited, especially ang mga LGU nga wala sila yung matagal sang technical assistant. You know what? Bintaha gito ya. Ang mga LGUs nga nag-network with their municipal or city agriculture office, so man nakipag-in touch with BPI and even OPA nga maghatag sa ila sang orientasyon before they go into vegetable production. Kay naging nami gid ila garden, kaga naging nami ang patubas, kag syempre jutay ang peste, no? So for this afternoon, we're so thankful that Attorney Japheth Masculino, the head of the Office of the Provincial Agriculturist, subong man ang training coordinators ng OPA nga si Doc Dina Alanis Hensola, may kumari, nagbulig man pati gayon nga maka-invite kita sa mga staff sang OPA para mag-share sa aton sang ila ihibalo parte sa vegetable production. So we have two speakers. Ang una nga speaker, lalaki, no? He'll talk about basic about vegetable production. He is an agriculturist to OPA and his name is Mr. Victor Llasos. Sa Facebook, si Mr. Butch Donato Llasos. Sir, are you there? Good afternoon and welcome to the program. Mayong hapon, Hello, sir. ma'am. Good afternoon. Good afternoon, Mayong sir. hapon. Yes, good afternoon. But first time kita, sir, na kita na nag-text lang kita. Sir Victor, kalipot lang sa ako na introduce sa imo, no? Gusto ko sa mabalaan. Sa diin, anong kurso mo kag sa diin ikaw nag-graduate? Actually, ako nag-graduate sa Mountain View College sa Malaybalay, Bukidnon. Bilang isa ka agriculturist, major sa agronomy, kag may minor ko nga animal husbandry. And I am working provincial government. Yes, diin ka sir subong if kung pwede, I mean in what LGU or are you in somewhere in capital? Or are you in the towns? Previously, right now. Subong di ka na-broadcast. Yagi gidaw ang akong nga signal daw nag-fluctuate gamay. No, but I am presently the corn coordinator sa province, but previously I was one of the provincial vegetable coordinator. Sa subong And sir na, at the same time, yeah. hello ma'am, go ahead. Yes, sa diin ka sir subong nag-broadcast if I may ask.
Are you in capital? Are you in Bacolod or ara ka sa out of town? Kamagin, ma'am. Diin ka subong, sir. Are you in capital area or ara ka sa aton mga banwa? Ara ka sa banwa? Subong nga hapon, diin ka. Ara ko subong diri sa Bacolod sa iyasang Office of the Provincial Agriculturist Guide as sa resource. Yes. Okay, so nakita ko mga kaabyanan, no, katahon sang backdrop Liso. Nga ako ang in charge. Yeah. May Liso Kabuhi gid ko ya nga backdrop si sir. May pa si sir may backdrop ako ya wala. Okay, sir. Go ahead. Can you start with the vegetable production orientation? Kay damo ang gusto makahibalo kung paano magtanom sang insekto. Pwede, sir? And no, let's see, we'll share your PowerPoint. Okay. So sa aton nga mga viewers, mayong hapon gid sa inyo tanan. And isa ini kadako nga kahigayunan nga makapakigbahi mi sa inyo programa ilabi na gid sa aton nga mga kababayen-an diri sa Negros, no? Nga mangin isa kita sang gabayan o kung isa kita nga makapromote tungod nga nakahibalo kita nga ang vegetable o kung ang mga utanon diri sa aton nga probinsya ginakulang gid, no? Only 15 to 20. Today, this is a privilege to give some information, makahatag kita sang mga makadulong kita sang mga pagtudlo, no? Mga damo kita sa mga mangunguma gusto nga magtanom sang vegetable production pero hindi naton matagaan sa panahon. Okay, ang aton nga pagpanguma sa vegetable kag kinahanglan aton hibaloon kung ano ini siya nga mga klase ang aton diri nga ginatanom diri sa aton nga probinsya. Yes, doon nagadula-dula ang video ni sir, no. So actually ga-advise ko kay sir, no, kay kanami isang tingog ni sir daw pang radyo bala. So bangod siga mahina ang aton dira nga signal sa ano, sir, do kahina sa atong signal. Yeah, hina sang signal ta sa OPA. Pwede mo ma-off ang imo nga video para ang bandwidth mo makatipid kay kanami sang imo tingog sir do sa radyo ka siguro ikaw ang sa school on air sang OPA. Pwede sir, or kung may upo siya sa OPA, i-off ta ang video pat sige ang audio mo sir kay kanami sang imo audio ka clear ka baskog daw pang radio announcer gid sir. Okay, ang very sorry gid ma'am kay yeah. Are you at the same place nga ara kagina si sige Doc ma'am, Tina? try to fix, no, kung there is still time later, i-try namon diri nga kung ano nga amon mahimo nga maaton ini siya ma-improve ang signal kay Yeah. when we tried it last night daw okay man pero Okay. subong na trouble siya. Yeah, ikuha lang sir, sige lang sir ang pag-lecture mo, kuha lang ang imo nga video, kuha lang imo video, prosigihon mong imo lecture sir. Oo. Kay amo do na tingala gid nga inibla nga Monday halin pa sang aga actually sir ka mga nabi sang amon nga mga technical rehearsal paglabot sa punto daw wa ga cooperate ang wifi, no, so daw gina challenge gid kita nga siguro tagaan tagid dako nga pundo, no, ang aton wifi, but I understand actually ginanami na da ang wifi man sa aton nga within the capital area, no. So yes, ang sa OPA naton kagina Doc Tina, because because women count, this morning, medyo daw okay man iya signal. So I'm sure the other office mates of Sir Yasos no are watching sa Facebook. Please advise him to just kwaon lang yung video, like tandugo niya na ang stop the cam, pero sige gyapon, no, ang iya nga audio because katahuman sang iya nga mga PowerPoint sa mga pictures diri sa mga utan, no. Hello ma'am. Yes sir.
Oo. Sir? Okay, can we have a time amon anay itry gid ning amon signal kay as possible daw ka kinanglano. Oh. So Sir, if actually, there ang is may ara kada speaker siguro nga kuan iatag anay while okay. we are doing something for sa Sir, signal. yeah. So we are, yes, we are advising you, sir, to off your camera. Wala ka lang na video, pero ang audio mo ang ano, ang gamiton. Please, testingin na siya bala, sir. Oo. Okay. Okay. Sige. So, i-try mo, sir, Anay. Kayo niyo da. I will call on Ma'am Flora. Oh, good Okay. afternoon. So, sa OPA, hi, Ma'am Flora. You know what? Hello, good afternoon. Hi. Oo. Sige. So ang aton nga utod sa OPA, si Sir Lasos, i-try to nila anay kayo nung ila signal. So, but we are advising pwede man kay kabaskog ka namin isang ya audio nga i-off ya lang iya nga camera, no? And it's nice to see you, Ma'am Flora May. Wow, ka mga Girl Scout. Wow, very, very clear. Musta ka na? Okay lang ba ang bago tapos vaccine? Gani man, wow, mayo pa ka mo. Ako, ano, ano lang ko jutay. Yung pabakasyon lang ko sa Mambukal, tapos nag-vaccine. So, anyway, but thank God, you know, Miss Flor sa COVID, talagang it's really in the hands of God kung ano ang maigo bala sa aton kung mabaskog o kung mild lang, no. So talagang it's really in the hands of God, and of course we're really thankful sa tanan nga nagapangadi, no, para sa aton nga mga kauturan, especially mga upod daton dira sa Capitol, damo man da naigo. And we're so thankful that our province has this healing facility for our employees, and katahom, no, sa aton healing facility. And Miss Flor, I know dapat i-rest ka anay, pero you join us, ano, and supposed to be mga around 3 o'clock ang imo, pero syempre mga Girl Scout kag Boy Scout ang taga OPA. So unahon ta anay na lang ang attractants, no. So payo na kay ang aton mga viewers ang nagatanaw na naton, hindi gid magbuya kay nga may tan-awon pa sila karon kay Sir Yasos pagid nga on virtual production, kag mamati pagid sila kay Attorney C on the mechanics guidelines kag ang mga premyo para sa Liso Kabuhi ko. Wow, bongga. Gawandol ako kung di nang dumi nagahuyop-huyop, no. So anyway, Ma'am Flora May, well, supposed to be si attorney maano sa imo ma-introduce, pero like siyempre si attorney si president na sang Girl Scouts, ako Girl Scout man ko, so ma-interview na nako sa imo gamay kay daw baskog ba na imo wifi. Ma'am Flor, anong natapos mo nga kurso kag diin ka nag-eskwela? Ano tapos ko, ma'am, Bachelor of Science in Agriculture, major in plant breeding and genetics. Wow, bongga. Sa diin nga school, ma'am? University of Southern Mindanao, ma'am. O itong aton nga mga bisita subong, no, do sa mga Mindanao gid naga-iliskwela kagina sang aga actually si Ma'am Luisa, mang background niya do agricultural business something somewhere in Mindanao man, kagina si Sir Butch naka-mention man siya nga sa Kidapawan something do ikaw didto ba, no. So kanami gidamo giguro mga nami nga agricultural schools didto sa Mindanao, no. Oo. Actually, ma'am, oo. Yes, ma'am. Okay. Pero originally taga diin ka gid ya. Anong hometown mo diri sa Negros? Diri, ma'am. Actually, ma'am, pangayaw gid man ko di. Okay. Oo. So, ang akong parents taga Iloilo. Pero ako natawo ko sa Mindanao. Kag diri lang ko nakaobra sa Negros. Dugay ka na sa OPA? Yes, How ma'am, many mga years? Mga 3 years? ma'am. Okay, sige. Okay. So, Ma'am Flor, sige, mauna na lang ta about attractants kag about mga composting nga imo tuka subong Yes, ma'am. hapon. Sige, okay. So, lang siguro ang composting, ma'am. sige. Okay, duwa man to no ka slides. Doc Tina and Ma'am Sally, our sisters, sa nulit nga wala ginakapoy ba Ma'am Flora, halin pa din sila sang aga, no? So, Ma'am Flora will share about una composting, and next will be attractant. So, take it away, Ma'am Flora May Biliena. Thank you, thank you, ma'am. Thank you very much. Hello, good afternoon, everyone.
Maayong hapon sa aton nga tanan. Kag welcome sa aton nga training, no, virtual training on organic compost production and natural attractant making. So, duha ni ka topic ang akon nga igahatag sa inyo karon nga adlaw, pero unahon naton ang composting, no? Sa composting naton, napili ko nga ihatag sa inyo ang vermicompost production. No, kay ti damo man ni nga pa na klase sang composting kung sa organic naton nga farming nga istoryahan, damo a klase ka compost ang pwede naton mahimo. Pero ginasiling nila no nga ang vermicompost isa ka pinakamaayo nga compost or para sa aton nga mga tanom. So kung nga ang masiling naton nga isa ini sa pinakanami nga compost, mahibaluan naton na karon as we go on with our training. Okay, so next slide please. Okay, so kilalahon naton no ang stars ng aton nga show subong nga hapon. No, wala lain kundi si Eugene. Okay, so ari siya, si Eugene ni siya, no? So, hello, I'm Eugene. So, short for Eudrilus eugenei. So, amo ni siya ang scientific name sang lago nga ginagamit naton maghimo sang vermicompost. So, kilalaan man ni si Eugene no as African nightcrawler. So, gintawag siya nga African nightcrawler tungod kay mga mga ano ni sila, mga namian sila sa madulom nga environment. So mas paspas sila magdamo kag manginaon kung ara sila sa madulom nga palibot. So si Eugene ari di karon para buligan kita para sa aton nga pag-manage ang aton duta no sa aton tubig, garbage kag mga problema naton sa aton nga environment. Next slide please. Okay, so ari siya no, amo ni siya ang aton nga African nightcrawler or si Eugene, shortcut na lang naton sa Eugene no sa ano no sa iya nga scientific name. So si African nightcrawler no, ari siya naga-star siya sa aton nga mga naga-decompose nga mga organic matter. So kung makita naton no, ara ang iya nga mga cast sa iya palibot. Okay, so next slide please. So ano ang mga kinaiya ni African nightcrawler? So ang characteristics ini no, real hermaphrodites. So kung masiling kita nga hermaphrodites no, ara siya sang pwede siya nga male, pwede siya nga female. So they eat their weight a day. So ibig sabihin or bot silingon, kung ano kadamo ang imo ipakaon sa ila, amo man ina kadamo ang ilang nga ma-produce nga compost. So depende na sa imo karon kung gusto mo pakspas ang production sa imo nga compost, pwede mo gid sila pakaunon sang damo man para nga paspas man ang imo nga production sang imo nga compost. So they mate every week no when sexually mature. So ang aton nga African nightcrawler naga-mature siya at the age of 45 days no after hatching kati may eggs ni sila mo. So kung mag-hatch na sila, they can propagate or they can produce no or become sexually mature at the age of 45 days old. So paspas ang ilang nga maturity kag paspas man ang ilang nga reproduction. That is why na siling naton nga very efficient nga gamiton si African nightcrawlers for vermicomposting. Actually duha ka klase ang lago nga ginagamit for vermi production. Pero syempre ang isa ka klase sang lago is fit lang no for tropical country. Kag ang ari si African nightcrawler amo na siya ang ginagamit for tropical country since naghalin na siya sa West Africa. Next slide please. Okay. So nga vermicompost. Okay? So ang vermicompost no is for fertilizer production. Kabalo naman kita kung naga-organic farming kita, isa sa pinaka problema or isa ka kinahanglan ginaton ang aton nga source ang aton nga organic compost para sa aton mga tanom. So kinahanglan ginaton sang isa ka sustainable source, no? So kung magbakal kita medyo mahal, no? Amo na nga gina-encourage ginaton ng aton mga farmers nga kung tani nga maghimo gid sila sang ila kaugalingon nga abono or organic nga abono. So
kay para nga ma-lessen ang cost of production para nga mahimo ini nga sustainable kag magsigisigi ang imo nga pag-adapt sang organic farming. Kay ti kung wala ka sang abono no, isang ina ka limiting factor kumbaga kung sa imo production nga nag-organic ka pero wala ka sang source ng imo nga sarili nga or kaugalingon nga compost. Okay, next is for propagation. Wala pa. Pakibalik ng slide please. Okay, propagation. So, pwede man nga vermicompost production ka to propagate worms, no? So, explain ko na siya karon nga And then for solid Okay, for solid waste management. So, explain ko sa next slide, no, ang mga rason. Okay, so fertilizer production of vermicomposting. So, ang vermicompost is known as the best kind of compost. So, amuhan ba nila, no, nga ang vermicompost ko no, isa sa pinakanaming ang compost. So, as we go on with our slides, so, balanta na karon ko nga and for farm use and marketing. So, pwede nga pang gamit sa kaulingon nga as what I've said before, and for income generating project, kumbaga additional income for your family. Tama na siya, no? And then for fertilizer production nga vermicompost, no, nga gina-encourage ginaton ang aton nga mga farmer nga mag-produce sang ilang nga kagulingan no compost through vermi production is that ang characteristic no sang vermicompost as a compost fertilizer is pinakanami gid. Number one is that no malamig siya kung imo siya kaptan. No ga-indicate nga humus gid siya no kay malamig siya kung imo kaptan kag manami siya nga klase sang organic fertilizer. So wala sang sunog. Hindi masunog ang imo nga tanom unlike kung magamit ka sang mga manure no labi na kung hindi masyado decompose ang imong manure or mga bokashi, no? May tendency nga masunog ang imo nga mga tanom. Okay, so natestingan namon ni sa amon nga demonstration farm nga nagamit kami bokashi nga not fully decomposed and then after mga 3 days siguro nagpula ang amon nga mga ginabunuhan nga mga gulay. Okay? So next is no bleaching. So kung masidin kita nga no bleaching, wala siya sang hazard, no? Kay wala siya sang toxic chemicals nga pwede mag-leach dito sa aton nga soil kag sa aton nga mga bodies of water. So isa ka problema nga naghatag subong sang aton nga conventional or aton tawag naton nga synthetic nga fertilizer is ang leaching no sa mga inorganic minerals dito sa aton nga water sources kag sa aton nga soil. And next is contains naturally occurring growth hormones. So may mga natural growth hormones siya no like auxin, gibberellic acid, humic acid, and cytokinins. So ani sila no mga growth hormones. Ang humic acid is actually good for our plants and for our soil kay gina-enhance na sini ang nutrient nga ara sa aton nga soil and also absorption of nutrients by plants. Okay? So ang aton nga vermicompost no amuning naka-unique sa iya kay ti kung magtan-aw kita sa conventional or sa inorganic fertilizer ginabakal naton o traditional fertilizer ginabakal naton ko na ano lang gid siya specific lang siya kung ano nga nutrients ang ara like NPK or N or P or K alone no which is wala na siya sa mga iban pa nga mga nutrients nga pwede ka makuha like ang growth hormones no mga enzymes and others. Okay, so ang aton nga vermicompost is also packed with microorganisms. So damo sa mga beneficial microorganisms nga ara dira. Okay, so ginatawag ini siya nga living soil. Okay, living soil. Nga gitawag nga living soil tungod kay may microorganisms o may ara nga kinabuhi nga ana dira nga makabulig gid sa pagpanami pagid sang tubo sang aton nga mga gulay kag pa kondisyon sang aton nga duta. So, ang aton vermicompost will stay for 5 years in the soil. Hindi siya madula, no? Kag ara siya nga padayon nga magbulig kag pagpanami isang tubo sang imo nga tanom kag pagpanami sang imo nga duta kag gina-activate na pagid ang mga soil microorganisms. Next slide please. Okay, so benefits from vermicomposting. Ano ang pwede natin makuha kung vermicomposting ta? Number one is improve soil fertility. So sana siling ko kaina no, tungod kay damo ini sa mga
sa mga growth hormones kag mataas ang humic content sang aton nga vermicompost fertilizer. So nagapa-improve gid ini sa quality sang aton nga soil fertility. Number 2 is safer environment. Siyempre, no, katungod kay natural siya, hindi siya makaguba sa aton nga kinaiyahan. Number 3 is increased employment. So, kung halimbawa, no, nagaproduce kita sang vermicompost fertilizer and then himuon naton siya nga income generating project. So pwede naton siya mangin pangabuhian kag kung magdako na ini, pwede man kita makatabulig sa aton nga mga kaingod para nga tagaan sila sang obra kay paubrahon naton sila para sa aton nga vermicomposting facility. And then next is sustainable agriculture. Siyempre, sustainable agriculture tungod kay hindi na ta mag-rely no para sa aton nga source sang aton nga abono halin sa outside no halin sa gawas nga mga sources. So kita mismo ang nagahimo sini kag kita man ang makadesidar kung ano nga klase kag quality sang compost ang aton ginahimo kay kita man ang pili sang aton nga mga materials nga gamiton. Okay, so by this, of course, we can also decrease our importation, mabawasan ang aton gasto sa pagpanguma kag makasave kita sang dolyares, better nutrition from organically grown crops. So hindi man ina siya ma-deny no nga kung ang aton nga ginatanom nga mga tanom is organically grown, naghatag gid ini dugang kaayuhan sa aton nga lawas, especially sa mga panahon no nga gina-challenge kita sang sakit labi sang sakit no tungod sining pandemic nga gitawag naton nga COVID-19. Okay, next slide please. Okay, so amo ni siya no ang aton nga vermicompost analysis. Ano ang mga ang mga substrates na ginagamit and then ano ang mga nutrients nga ara diri, no? So sa animal manure, hindi masyado klaro kay gamay ang screen, ambot lang ko maklaro ninyo, no? So ara dira may nitrogen, may potassium, no? Ang mga elements no ginakinahanglan para sa maayong tubo. Actually there are 16 elements na kinahanglan sang aton nga tanom para magnami ang tubo sini kag hindi lang NPK alone. Okay? So kung makita ninyo no, lain-lain nga substrate or materials nga ginagamit naton sa paghimo sang vermicompost kag ma-equivalent ini nga percentage sang mga nutrients nga makita naton diri sa aton nga slides. Next slide please. Okay. So this is a comparative study analysis no. Ang compost before composting and after vermicomposting. Ang nutrients no nga ara sa isa ka source makita nga na-enhance pagid ang iyang nutrient no after the process of or after nga makaon ini sang dago nga ginahimo siya nga vermicompost. Nagtaas pagid ang iyang nga percentage. So amo ning ginasiling kay ina no nga through vermicomposting ma-enhance naton ang availability sang nutrient sa aton nga duta. Okay, next please. Okay, so for propagation, mapropagate kita sang African nightcrawler no through vermicomposting for the following reason I mean. No, for the following reason. So number 1 is pwede naton siya ibaligya sa iban pa nga mga growers. So ang presyo siguro sa buong sang baligyan ay isang lago is mga 500 siguro per kilo or more than that pa. Do medyo mahal na. And then pwede naton gamiton as animal feed, no? Wala ta kabalo gali no pwede gani siya animal feed no ipakaon naton sa ang buhi nga lago or live worms pwede naton ipakaon sa aton nga mga manok no ang mga manok ang mga itik kag iban pa naton nga actually mga poultry na siya mga poultry animals and then pwede man naton i-process kag himuon nga vermi meal which is very high in protein and then pwede man na siya gamiton for possible future medical application so sa may mga ongoing study no nga ginatanaw nila ang possible nga magamit ang vermiworms or African nightcrawler for medical purposes. So pwede siya himuon siguro nga mga bulong or ano pa dira nga klase sang pwede magamit sa healthcare. Okay, next slide.
Okay, so for solid waste management. Okay. So, di naton pwede magamit ni siya, no? Where can this be used for solid waste management? Oh, number one is in the home. So, hindi ginaton malikaya, no? Di bala sa aton nga mga balay, damo gikita sa mga basura, no? Especially sa aton kusina. So, kung magluto kita, dapat hindi naton pag-ihaboy ang aton mga biodegradable nga mga basura. Kag painon gid naton ang aton mga basura, no? Painon ang madunot sa hindi madunot. So, ang mga madunot nga basura, pwede gid naton na siya ibutang sa isa ka sudlanan, no? Pwede sa drum, pwede sa imo nga composting bed, kag buhian didto sang lago kay nga aman para nga sa imo sarili ko kagulingon nga balay ma-manage mo ang imo basura at the same time makaproduce ikaw sang kaugalingon mo nga fertilizer or organic fertilizer. So number two is in the farm. So sa aton nga uma, no, damo gid kita sang mga biya or mga sagbot, no, mga sagbot naton, mga residue sa aton nga mga crops, no, kag iban pa mga manure sa atong kasapatan, tais ang aton nga manok, itis ang manok, tais ang karbaw, tais ang kanding. So pwede gid naton na siya, no, nga itipunon tanan kag ibutang sa isa ka bed kag ipakaon sa aton nga mga lago, no, at the same time makahatag sa aton sang dugang nga abono kag kung damo kita abi sang mga ginasagod ti madamo man ang production naton sang compost kay pwede pa naton makakitaan sang kwarta. Number three is for large-scale operations like local government units. So, amon ini man nga mga programa, no, actually may mga LGUs kita nga naga gina-implement man gid ni sang LGUs ang pag-segregate sang waste kag ang pag-manage ni. So, like for example, ang La Carlota nga LGU and then ang siguro Victorias, no, nga may ara sila nga mga composting facilities. So, ang ang ano ang tawag sini, ang purpose is ang mga waste naton sa aton nga mga markets like for example basura dira sa aton nga baligyaan sa mga gulay, baligyaan sa mga isda kag iban pa o tipunon ina kag ginapain man kag ginahimo nga vermicompost kag amo man na ang ginadisperse sang LGU sa mga farmers ini. So compost produce is of good quality, no, for soil amendment and good quality organic matter. So for the information of everyone, ang vermicompost or ang vermiworms has the capacity, no, nga eliminate ang toxic, no, substances from from the substrates na ginagamit. So that is why efficient gid kaayo ang vermicomposting. So okay, next slide. Steps in vermicomposting. So ari na, no? Ari na ang aton nga mga steps or pamaagi kung paano maghimo sang vermicompost. So number one nga step is site selection, and then we go to preparation of materials, and then aerobic decomposition, vermicompost, and earthworm biomass. So duha ka klase ang pakatuan, no? Pwede nga mag-produce ka sang vermicompost, pwede man nga padamuon mo ang imo nga mga lago, no? Sandin ibaligya mo na siya or for farm use, no? At the same time ang imo nga mga lago pwede man nga kung damo na gid mo production, himuon mo nga vermimeal or pwede mo siya i-recycle para nga padamuon pagid ang imo nga production sang vermicompost or i-reuse mo siya. So, isa-isahon naton. Ara na siya diri sa next step. Okay? Next slide. So, number one procedure in vermi production is the site selection. So, diin ang pinakamaayo nga lugar nga mag-produce kita sang vermicompost. Okay? So, number one criteria is to select a good and well-ventilated area, no, protected from direct sunlight and flood. So, magpili kuno kita sang lugar sa sulod sa aton nga farm kun diin malamig, no, well ventilated na hindi siya hindi siya kulob, mahanginan siya, may proper circulation ang hangin sa area nga na, no, and then hindi man siya mainitan rekta sang adlaw kag hindi man siya mabahaan. Kay tinga ang aton mga lago hindi ni sila makaano, no, hindi sila maka-survive sa tuman kataas nga init kag kung rekta nga mainitan sang adlaw kag at the same time hindi man sila mag-thrive kung malumos sila sa baha.
Next is to ensure an accessible water source and availability of raw materials. So dapat no sa aton nga area kung diin naton ibutang aton vermicomposting, dapat accessible man ini or lapit ini sa sources naton sang aton nga tubig kag aton nga raw materials or substrates. Kay para nga no, kung kinahanglan na naton iilisan ang aton nga substrates kay naubos na ka-decompose tong prior naton ni ginhimo, di kundi pas lang ang pag-facilitate sini kag ang pag-mobilize naton sang aton nga mga galamiton. So, ang aton mga vermiworms abi ginabunyagan na siya from time to time kag gina-maintain gid ang ang tama nga moisture no para nga ma-maintain naton ang iyang production. So, amo na nga kinahanglan gid naton sang accessible nga water source. Next slide please. Okay, so step number 2 is for the preparation of substrate materials. So in the preparation of substrate materials, no, gina-consider ginaton ang proper nga carbon to nitrogen ratio. So ang recommended ratio for our substrate materials is carbon to nitrogen ratio is 3:1 or 70/30. So 70% carbon source and 30% nitrogen source, or tatlo ka bahin nga carbon source kag isa ka bahin nga nitrogen source amo na siya. So some of the examples ang aton mga carbon kag nitrogen sources amo ni sila. Okay? So for carbon source, example sini mga hilamon, grass, no, rice straw ang uhot sang aton nga humay, corn stover. So ang mga residue sang aton nga corn sa field, no, mga kahoy, woods, sawdust, ang sa mga ginaano bala na ang mga pandayan, no, sawdust, and then cocoa dust, cocoa coir, pwede man kung damo kalubihan, no, and then paper, mga papel sa mga bata, especially sa eskwelahan, no, kung damo, pares subong damo module, kay modular lang ang estudyante, tapos gamit sa module, ginapanghaboy na lang kung ginapang sunog, kuno sa mga schools, di pwede man gali siya nga i-composting. And then cane tops, mga kansaan to, cane tops, mga puntas ang tubo naton, and then mga cane trash or mga residue sa aton nga katubhan, no, mga residual waste. And then ang example sang nitrogen source na natunga ni siya sa duha. So pwede siya plant source and pwede man animal manure, no, or halin sa aton nga mga kasapatan. So for plant source of nitrogen source, pwede siya example kakawate, madali kakao na siya, no, kakawate leaves. So ang kabalo naman kita nga ang madali kakao leaves maayo gid na siya nga gamiton for composting tungod sa mataas nga nitrogen content sini. Number 2 is ipil-ipil leaves, no, dahon sang ipil-ipil, munggo, kaya damo sang munggo labi na kung summer, no, ma-intercrop kita sang munggo sa aton area. So pwede naton na siya nga actually nga itipunon kag ipakaon sa aton nga vermiworms as nitrogen source. And then kudso is tong dalagpad nga dahon, no, nga daw cover crop man pero dalagko siya sang dahon. And then baging ilog damo ni siya, no, isa man ini ka efficient nga source kay ti daw hilamon lang gid ini kag amo ni kusog magtubo sa mga bakante nga mga area. So ang baging ilog is tawag man sang iban hagunoy nga gakabod tungod kay ang iyang itsura daw hagunoy, although ang iyang shape sang dahon medyo heart ka nagabulak man puti kag balagon ini nga nagkabod sa mga kudal, no, nga mga area nga wala naton gitamnan lapit sa mga irigasyon amo na siya kag palibot sa aton nga farms. And then next is ang wild sunflower, no, ang wild sunflower ng mga wild bala nga yellow bulak kaya nga daw sunflower man. Okay, and then katuray leaves, no, ang katuray damo ang katuray tanom sa mga palibot sang mga kudal, no, ang kapamulak yellow or red or pink, no, mga katuray. And then ang asola, no, asola naton pwede man. So asola is good also for our mga isda, mga manok, di ba, pakaon sa ila. So pwede pun siya for vermicomposting. And then mani, no, kung gatanom ka mo sang mani, so pag harvest ninyo, instead nga ihaboy ninyo ang mga residue niya nga ginharvestan is pwede nyo siya, no, ipakaon sa inyong vermiworms. And then for animal source of nitrogen,
pwede naton no mga manures ang aton kasapatan tanan-tanan no nga manures baka, kanding, carabao, rabbit, okay? Pero except lang no ang tais ang aton nga ido sa aton kuring kag ang aton mismo nga tai. So mamangkot ka mo nga hindi pwede ang tai sang ido kuring kag sang tao, of course no ethically ah hindi gina siya pwede gamiton kay hindi siya acceptable sa aton culture, and at the same time hindi na siya accepted sa Philippine National Standard for Organic Agriculture kay ti man mahiggo na gid ini nga sahi sang mga tai, and contaminated siya with microorganisms nga pwede maging detrimental or makahatag ng sakit sa aton. Okay, next slide. Okay. So, sorry gid no, ipalayo ko lang jutay ang mic ko no kay Baskog akong tingog. Sige. Okay, pasensya bago ko lang nabasa. Okay, so other plant sources of nitrogen. So, amo ni sila no. Hindi mga crotalaria, no? Calopogonium, no? Centrothema, Caballero, kilala na damo tunok na siya, Acacia, Cadius, ano, Sesbania, Madre de Agua. So ang Madre de Agua namin kag may ara pagid ko di duga nga pwede nga plant source sang nitrogen is ang aton nga mulberries. So kabalo naman kita sa Negros damo gid mulberries diri tungod kay may mga silkworm production kita diri. So ang mulberry actually nami siya man ipakaon sa lago because of its high nitrogen content nga mga 22 to 23% siguro nga crude protein. Okay, next slide. So, example, no, sang materials, paghimo sang vermicompost. So, halimbawa, naghimo ka sang vermicompost karon ang imo material gamiton for carbon source, si sawdust, tapos coco dust, kag mud press. So, siguro for Negrosanon, madali magamit sang mud press tungod kay damo diri sang sugar central. Kung may access man lang kamo for mud press, mas madali ini kuro nga gamiton. So 70%, so like for example, pulo ka sako imo nga raw materials no, ang 7 ka sako sini amo ning carbon source. So pwede ni siya si mud press, si sawdust, kag coco dust, pwede mo sila i-mix. And then for your nitrogen source, tungod kay hindi man gid masyado damo imo nga manure, so pwede mo lang sagutan sang plant source. So pwede mo isagol no 3 ka sako ni sila sa 10 ka sako nga imo nga raw materials or substrates, 3 ka sako sini ang imo nitrogen source or 30%. So pwede mo na isagol ang madali kakao nga dahon kung damo ka madali kakao, damo ka man dahon sang ipil-ipil, damo man maging ilog sa imo farms kag legumes nga ara ka nga tanom. So pwede na sila ipang sagol-sagol mo kag sagulan mo man sang imo nga animal manure like tais sang carabao, no, tais sang baka, itis sang manok. Pero actually itis sang manok discourage gali nato ng itis sang manok nga halin sa commercial nga mga poultry kag broiler production farm. Kay man taas ang content sini sang heavy metals because of the antibiotics kag mga commercial feeds na kinapakaon sini. Amo man ang commercial nga pig production. Okay, and then mga tais ang kanding. Okay, so vermicompost produce is a good okay, go ahead. Okay, so preparation of substrate materials. So for vermiworm production, gather the raw materials made of 50% nitrogen source and 50% N source. So kung ang imo purpose is padamuon ang imo nga lago, kay diba duha ka klase ang aton nga klase sang production sang vermi. No, pwede kita mag-vermi production for the purpose nga mamaligya kita sang lago sa mga kaupod ba naton nga mga farmers. Or kung amo ning imo purpose no, para nga magpaspas damo ang imo nga lago, amo ning ginasiling diri nga magpreparar ka sang 50-50. Pero ang ideal gidya kung compost ang imo nga purpose, composting is 70-30. Amo na siya. 70-30 ang imo nga CN ratio for composting. Pero kung lago ang imo nga plano nga padamuon, 50-50 gina ang imo nga ratio. Kay para paspas magdamo ang imo nga mga lago. Okay, so use pre-decomposed mud press and banana bracts as source of carbon. Example lang ni siya ha.
So ang gingamit niya mud press kag banana bracts no as source of carbon. Tapos ang source naman niya sang mung bean, si cacao no, si cow manure si cow manure ta isang baka, and then ang mga residues ang peanut no halin sa field as iyang nitrogen source. Okay, next slide. So ang next is chop no, chop manually or pwede man gamitan sang shredder ang imo nga mga materials. Kay labi na ang mga plant source nimo kati mga tigaan at sila kag dugay sila ma-decompose no. So para nga paspas ang decomposition sini, ipaagi naton siya sa shredder, pero kung wala pa kamo sang shredder, pwede gid nga tuktukon naton ni siya para magpino siya kag para dali siya nga ma-decompose kag dali man siya makaon sang aton nga mga lago. Next slide. Okay, so first na process na decomposition, duha ka process ang decomposition para sa aton nga vermicompost production. So ang first decomposition na process is the anaerobic decomposition. No, anaerobic. Ang second is the aerobic decomposition. So sa anaerobic decomposition, for the anaerobic composition, i-mix naton ang aton mga materials no sa sulod sang isa ka plastic na sako. Okay? And then i-decompose naton siya within 10 to 14 days no or until the temperature of the compost cool down. Okay? So hasta nga magbugnaw ang aton na compost no. So isulod gina sa sako no ang aton nga mga raw, mga hilaw nga mga plant materials nga gin-chop naton or ginagi naton sa shredder. And then, sa sunod sang 10 to 14 days, mag-init na siya. So, kung mag-init, that is the indicator nga naga-ongoing ang pre-decomposition sini. No? So, ginatuyo, gina siya, no, nga anaerobic decomposition siya. Ang purpose is, of course, number one is para mapatay ang mga seeds. Like, for example, magamit kita sa mga hilamon, nga may mga madala nga mga bunga. So, mapatay ang iyang seeds sini or ang iyang nga germplasm, hindi na siya magtubo. Kay, ang kaisa, no, ang problema naton sa vermicompost production, may mga compost nga wala nila gina pre-decomposition through anaerobic, no, decomposition, ang ilang nga mga raw materials na plant-based, matabo is nagatubo ng hilamon no after nga naggamit na nila ang vermicompost or gingamit na nila sa ilang plants. So nakaagi man ako sina no nga gingamit namon ang compost or vermicompost, nagdamo ang hilamon sa amon humayan tungod kay wala gali nila gin-undergo sa anaerobic decomposition, so wala napatay ang seed sa mga hilamon. So next is no, mapatay man ang mga pathogenic microorganisms or atong mga mikrobyo nga makahatag kalain sa aton nga mga tanom no. So anaerobic decomposition. And then ang letter B no, kung after 10 to 14 days so na pre-decompose na naton ang aton nga mga plant material, so pwede na naton na siya i-undergo sa aerobic decomposition. So, ang aerobic decomposition na ni amo na gining actual no nga vermicomposting kung diin ang aton nga mga substrates ipakaon na naton sa aton nga lago. Since ang lago is considered as decomposers, no? Decomposers man siya. So, ipakaon naton ang mga lago. So, ang aton compost ibutang naton sa bin, no? Sa bin, or kung wala kita nga bin, pwede lang man nga open area nga simentado or pwede man duta gani no, kag ibukid-bukid lang naton siya basta hindi siya maulanan no, hindi siya marekta nga mainitan sang adlaw. So ipangutang naton ang mga worms no, seed the worms into the compost at 2,000 worms or 1/2 kilo of vermiworms per square meter of compost. So kada square meter of compost kinahanglan lang sang 1/2 kilo nga vermiworms no. So ang count ni ma-estimated 2,000 na siya ka worms. So halimbawa, mambal ka mo nga ti pwede lang nga dugangan nakon ang worms, pwede gid no. Kay kung gusto mo nga paspas ang imo nga production sang vermicompost or vermicast, siya damuon mang imo nga worms. Sa kung gusto ka sang volume nga production, damuon mang na imo nga substrate since ang vermicompost has the ability to eat no. Nga madamo paspas sila magaon given nga ang imo nga lugar is naga-favor sa ilang nga paspas nga reproduction kag consumption sang ila pagkaon no, tong ginasiling naton nga mabugnaw, madulom kag malamig nga lugar. Okay, next slide.
Okay, so amo ni siya ang mga sample sang aton nga mga vermibeds, no? So pwede lang nga box type, nga pwede man nga medyo bed type nga laba, no? Nga may atop nga pugon or dahon sang lubi. Pero ang iban pwede naman nga sin siyang atop, no? Pero para mabugnaw ginakasamihan pagid nila sang dahon sang nipa or dahon sang lubi, no? Parang mabugnaw ini kat since ang vermiworm naton gusto nila mabugnaw. Kag ang iban ginapalibutan nila sang nets, no? Para nga maging madulom ini kag mapaspas pagid ang reproduction sa aton vermicompost or ang ilang nga activity. Okay, so kung wala ka sang kung wala ka sang beds, pwede ka lang magamit sang mga recycled materials like mga sako, mga drums, no? Kag mga used tires. Mga tires naton sang salakyan naton nga biya na naton. So for the maintenance of our beds, no, kinahanglan naton siya i-maintain. Kaya mga lago, pwede na sila maglayas, no, kung hindi na ka-favor sa ila ang ilang environment na ginaistaran. So pwede lang sila malagyo, no, maralayas sila. Okay, so i-maintain naton ang aton nga bed, no, by maintain the by watering or bunyagan naton, no, to maintain the moisture of the bed. So ang moisture nga dapat naton i-maintain is 70%, no, 70%. So ma-determine naton na ang 70% ang moisture sang aton nga bed kung testingan naton puga ang aton nga substrates. Okay? So kung pagpuga naton sang substrates naton, magtulo ini sang 5 to 7 ka drops sang water, no? So that is the exact amount of moisture nga ginapangita naton, which is estimated at 70%. Okay? So kung mainit nga panahon, pwede nyo siya bunyagan kada aga, no? Every morning. Kung medyo maulan-ulan, pwede every other day or every 3 days. Depende man sa panginahanglan. So, i-check mo lang gid ang moisture from time to time. So, must be protected from sunlight and predators. So, kinahanglan man, no, nga protektahan ta ang aton nga vermibeds from direct sunlight kag predators. So damo predators ang aton nga mga vermiworms. So pwede naton predators ang mga manok, no? Mga pispis, ang mga subay, ilaga, no? So pwede sila manginaon dira. So that is why kinahanglan may ara nga screen sa palibot sang aton nga vermi compost production facility. And then amo na ginaatupan man kay ti ma-toast ang aton nga lago kag mapatay sila kung marektahan sila init sang adlaw. So substrate should be gently loosened periodically for aeration. So kinahanglan man naton i-loosen ang aton nga substrate. So kung may ara ka mo dira nga garden fork, no, i-loosen naton siya from time to time nga para ma-aerate naton ang aton mga lago kag hindi mag-compact ang aton nga mga substrates. Okay, next slide. Okay, so amo ni ginabunyagan niya, no, ginagamit sang fine mist, no, sa tubig para magbunyag sang vermicompost, and then gina-cover nila sang plastic sheets or screen or nets, no, ang ilang mga vermibeds para nga maprotektahan from predators. Okay, next slide. So for harvesting, okay, so damo man ang mga pamaagi sang pag-harvest sang worms, no. So depende ini sa availability kag sa inyo nga mga nasahuan, mga klase sa pag-harvest. So ang aton lago, i-harvest naton, no, ang lago naton kag ang cast, i-harvest naton kung naubos na kakaon sang lago ang iya nga substrates, no. Harvest the worms and cast when all the substrates are fully consumed by the worms. So, harvest through manual extraction to avoid harming the worms. May ara man sini nga paagi, no, manual, kabaga mano-mano, ikabkabon mo and then pilion mo ang worms. Pero may ara man sila nga pamaagi nga gina ginaano nila, no, ginaayag nila sa screen para nga mahulog ang mga cast and then ma-separate ang worms. Pero hamba nila sa paagi nga ni damo ang worms nga ma-injury, no, or mapatay or mautod. Hindi man mapatay pero sila mautod, no, pwede sila mautod or magka-injury sila. Okay, so pwede man ang migration na process. So migration na process is that kung damo ka sang vermibed,
ang tapad nga bed wala anay sulod nga lago. So ang first bed amo nang may sulod nga lago. So automatic pag maubos ang lago ang abi ang ilang pagkaon mangita gina sila sang ilabag-o nga pagkaon. So kung wala ka sang na-reserve nga pagkaon dira sa imo nga lago malayas na sila tanan. Mangita sila sa pagkaon nila. But then kung sa tapad sang imo nga first bed maging tapad ka dira nga bag-o nga bed no nga may substrates na ready to be transferred. Ang mga lago once naubos nila ang pagkaon nila sa ilang nga una nga bed, automatic mag-migrate lang na sila sa second bed nila. So, para nga mas dali sa ilang pag-migrate, pwede lang ang imo nga beds is made of bamboo slats para nga dali lang sila maka-migrate. And then kung wala ka sang bed, pwede lang ginimo nga i-mound no mag-form ka sang mound like nga bukid-bukid no. And then pag mahulpa na ang imo nga ginform nga bukid-bukid nga substrates naga-indicate na naubos na sang vermiworm kakaon ang mga substrates nga na or na-decompose na sila nila totally. So automatic mabalhin na sila sa second mound na ginhimo mo kag didto naman na sila manginaon. So mas efficient na siya kay hindi ka na kinahanglan mag hard labor para i-extract mo sila kag i-harvest kag i-transfer naman sa pihak nga bed. Okay, next slide. So, drying and storage, okay? So, although nga bisan nga nagpa-migration ka, i-sieve lang gyapon nimo or ayagon gyapon nimo ang imong na-harvest nga vermicompost no para nga ma-remove mo pa kung may mga nabilin pa gid nga mga lagot, syempre hindi magid nga totally mahalin no, mga eggs mabilin pa man na. So para nga ma-separate mo pa kag ang iban pa gid nga mga impurities no, mga debris kag other impurities didto sa imo vermicompost like stones, mga twigs mo na nga mabilin dira sa imo nga compost material. So ang imo lang gid nga i-harvest is of course ang clean na vermicast or pure nga vermicast. Okay, next slide. So for drying no, i-air dry nimo ang imo nga harvested cast no or vermicast out of the sun. So air drying hindi dapat ibutang sa rekta sa adlaw kay madula ang nung iyang mga nutrients ini. So air dry lang no for within depende no kung ano kalaba ag depende sa moisture sang imo nga compost pag harvest. But ideally during harvest dapat hindi ka na mamunyag. No mga 2 weeks siguro before mag-harvest hindi ka na mamunyag para nga ang moisture sang imo nga compost nang ara na sa ideal nga moisture sini. Okay, next slide. So, i-check nimo ang moisture sang imo nga na-air dry nga compost. So, ang moisture sini dapat no ara lang sa 30% moisture. Take a handful cast, form into a ball. So, with right moisture, it will retain its ball shape when released but will break the poke when poked. So, the moisture is beyond 30% if it will not break when poked and lower than 30% if it will not form into a ball. So, ang ginapahayag sini amo nino kung ang imo nga moist nga na-harvest nga compost in air dry mo na, dapat i-check mo gid ang iyang moisture nga hindi magnubo or magtaas sa 30% moisture. So ang ideal moisture is 30% gid no para ma-retain sini ang iyang nga good state, okay? So magwa ka sang isa ka kumkum nga vermicast and then imo ni siya nga timol-timulon no samtang ka timol-timol ka imo ni siya nga kung pag-open mo sang kamot mo, gabol lang gyapon siya and then kung imo siya nga i-poke, no, imo pisliton, mabungkag lang siya. So eksakto na siya nga 30% ang moisture. Pero kung imo siya nga timul-timulon, kag pagbungkag mo sang kamot mo is nabungkag man siya, so naga-indicate na siya nga moisture niya is below 30%. Pero kung imo siya timul-timulon, tapos pag abli mo sang kamot mo, ginpoke mo siya, hindi siya mabungkag, naga-indicate na siya nga sobra pa sa 30% ang moisture at kinahanglan niya pa i-dry liwat. Okay? So, put the cast in a clean and uncontaminated sacks or bags, no, store out of the sun. So, as long as naabot mo na ang iyang desired moisture nga 30%, pwede mo na siya i-store, no, i-bag kag i-store. So, isulod mo siya sa mga sako, ang iban doble siya, no, with plastic sheet sa sulod para nga ma-retain ang moisture sini hasta nga sa time nga gamiton ini. So, i-store naton siya sa mga lugar nga hindi mainitan rekta sang adlaw kag malayo man sa mga contamination like mga chemicals, gasolines, kag other nga mga pwede makaguba sa aton nga vermicompost. Okay. So that is all no. Amo lang natanan ang akong topic on vermicomposting. Kung tani may napulot man kamo sa aton nga training, madamo gid nga salamat.
Good afternoon. Kag may ara pa kita next slide para sa aton nga training pero ibalik ta anay kamo kay Miss Marjun Castro. Thank you very much, Ma'am Flora May. Wow, kanami gisang imong sharing. Thank you, ma'am. Very clear. No? And hindi ko sure why naga-feedback. Oo, ma'am, base sa imo duha imo siguro nga ano, ma'am. May cellphone ka puro dira kag may ara ka nga monitor. Dapat i-off mo lang isa, ma'am. Yep, okay. Actually wala na. Pero Kasi may ga-feedback iban, yapon. O sa iban, ma'am, base sa iban na. Well, anyway, ma'am, that's why nga we choose to have this in StreamYard para kay Facebook and sa YouTube. So, ang mga nakamiss subong oras, maka-view pa. No? Okay. Okay, ma'am. So, Nadula na maybe, yung ano, ma'am, feedback. Nadula na feedback mo, ma'am. Okay na. tumiara, ikaw naman ang feedback. Anyway, ma'am, we're interested about attractants. Yes, ma'am. Okay ka, ma'am. Okay, ma'am, padayon lang ko, ma'am. Okay. So, we will proceed to our next topic, that is production or natural attractant or natural attractant making. Okay. So, hambal man ibalik taliwat no kung naga-organic farming kita no, ang aton nga limiting factor is the is ano no is the source of fertilizer for our plants, and of course amo ni siya ang pest management. Isa man ini sa mga importante nga dapat tutukan kung kita naga-organic farming. Since kung naga-organic farming kita, hindi kita pwede kagamit sang hilo para spray sa aton nga mga tanom. Okay, so isa ka pang maagi is ang paggamit sang natural attractant. Okay, next slide. So, insects play a vital role in one's garden. Amo nang siling niya. So, some species can be beneficial, but more often than not, many people consider them as pests. So, as farmers and gardeners try to eradicate the population of insects to conserve their crops, sometimes they can also unknowingly be threatening the life of their plant. So, amo ni bala, no? Masami sa aton nga mga farmers abi makakita lang sang isa ka pesti na hadlok dayon na sila, labi na kung naanad la sa conventional practice ng farming. Okay, ang ginapangita peste. Wala ga pangita sang beneficial insect, pero kung organic farmer kaya no, once nga nagadto kasi imo farm, ang first mo dapat pangitaon is the natural enemies or beneficial insects. Since no, kung may presence sa beneficial insects and natural enemies sa imong farm, naga-indicate ini no nga hindi ka dapat mahadlok kay man no, balance pa ang imong nga ecosystem kag may kaagulingon nga or natural mechanism ang imong farm nga i-control ang infestation sang pest tungod sa presence sa mga natural enemies. But then no, tungod sa nakagawian na no o naandan na sa mga farmer nga kung makakita peste dapat may mahimuon gid sila no. So ang mostly naga-apply dayon sila saan tawag sini, naga-apply dayon sila sang hilo or ginasprayhan dayon, although nga hindi man gid hilo no, abi nagagamit botanical pesticide, like for example organic farmer ka, magamit dayon sang botanical pesticide para ma-manage ang pest. Pero actually no, in pest management no sa organic production, hindi lang man dapat botanical sprays. There are a lot of things na pwede pahimuon. So pwede lang biological control no, pwede physical na control measure like na monitor ka every morning, pang pick upon mo ang manually ang pick up mo ang mga pest no, pag i-collect mo sila, and then pwede man nga magamit ka sang indigenous knowledge system para sining mga attractants no, para sining himuon naton. Okay, and then a last resource na naton ang paggamit actually sang botanical pesticide or ang ginaspray para mapatay ang mga natural enemies. Since no kung magamit kita sina pwede nga ma-harm naton ang aton nga crops kay kung masubrahan bala, like for example magamit kita
sang tawagan ni sini ning chili no or katumbal or magamit kita sang ahos tapos masobrahan naton kabutang ang aton nga ahos kag katumbal didto sa aton nga mixture sa tubig pwede nga masunog ang aton nga plants no pwede naton na mahimo or magamit kita abi sang panyawan ano ganing panyawan sa Ilonggo gid nga term nalipat ko no panyawan pwede nga magpait ang aton or maguba ang quality sang aton nga tanom or aton nga produkto kay maapektuhan ang iya nga taste sini after naton nga masprehan. Okay, so to to make it more safe, no, pwede naton gamiton ang natural attractants. So fortunately, no, there is a way to control the insect population without compromising plants' health. It it is by using a natural insect attractant. Okay, next slide. Next slide, please. Okay, so insect attractants for good and bad insects. So, in general, no, may mga available man abi commercially nga mga attractants. Okay? So, the most popular use of attractants is to lure pests, okay? Mostly fruit flies and other flying insects to traps for control. So, balaan lang gid naton basta attractant abi ang mag-abot gid dayon sa una naton ang ano pheromone, no? Pheromone bala na ginagamit para ma-attract ang mga pinakakalaban gid sang farmer sa gulayan amo ning kag sa mga prutas amo ning fruit flies. Pero although damo pa iban nga insects kag damo man nga klase sang pheromones, pero ang pinaka-popular is ang pheromone para makontrol ang fruit flies. Fruit fruit flies, I mean. Okay? So, ang mga examples ini amo ning mga ano bala, methyl eugenol, no? Ang aton nga mga super net dira no mga super net naton ang aton mga ang tawag sini mga mga trap no so mga trap naton or for fruit fly trap naton na ginagamit sa aton nga mga farms. Okay, so attractants can also be used to induce beneficial insects to come to and stay in crops for goals such as enhanced pollination of natural pest protection. So duha ka klase ang attractant naton, pwede man nga to attract natural enemies and pwede gali to attract pests gali no para nga ma-trap naton sila kag pwede man to attract or to invite so pero hindi naton pag i-trap ha invite lang natural enemies para magdamo ang population sini sa aton nga farm kag amo ni makabulit sa pag-manage ng aton nga mga pests sa aton nga mga tanom. Okay, next slide. Next slide, please. Okay, so ang paggamit, no, ang paggamit sang natural pheromones, ang paggamit sang pheromones actually as attractant sa farms is actually allowed man na siya sa organic farming although no depende pa na siya karon no kung i depende na siya karon may condition no allowed with condition tungod kay no ang ang paggamit sini depende pa no, depende pa kung magamit ka sang pheromones as attractant, depende kung halimbawa ang kondisyon wala gid sang available nga natural source sini, no? So pwede lang na siya gamiton or na mga synthetic nimo, no? So kung wala man directly nga ma-contact siya sa imong produkto, so pwede mo siya gamiton. Although may mga kondisyon gid nga kinahanglan mo gid mag-ask permission. So kung halimbawa certified organic farm ka, no kinahanglan mo gid mag-ask permission sa mga certifying body. Okay? Before ka magamit sang pheromone since no synthetic ini kag hindi ni siya natural nga substance. Okay, so get rid of insects, pests, no, without damaging your plant's health. Okay, so amo ni ang purpose sang aton nga lecture karon nga adlaw nga itudlo ko sa inyo ang mga pamaagi paghimo sang natural attractants. Next slide. Okay. So, number one is production of natural attractant.
no? Natural attractant ni siya, amo ni siya ang iya sa Korean Natural Farming System or KNF. Okay? So, kabalo naman kita no nga nag-originate ang Korean natural farming sa Korea, no? And then the father of Korean natural farming is the Mr. Han Kyu-chu. Okay, so ari siya nga pamaagi is nag-originate pa sa formula ni Mr. Han Kyu-chu. So, natural attractant, ang ingredients na to na gamiton is, of course, no, natural vinegar, langgaw, no, langgaw sang lubi, nga pwede man sang tubo, nga wala gin gamitan sang coloring or other substance, basta natural lang gid siya. Wala gin butangan balok, no, or gin butangan sang color. Okay, so then muscovado sugar. Kung wala muscovado sugar, you can use molasses, pero hindi lang white sugar, kag brown sugar. No, mas maayo gid ang muscovado or molasses. And then fermented plant juice or FPJ. So ratio of preparation, kinahanglan naton sang 1 liter nga natural vinegar, and then 1/8 kilograms nga muscovado and 80 ml nga fermented plant juice. So 80 ml of fermented plant juice is equivalent to 8 tablespoons, no? 8 or 8 ka tablespoons. Okay, next slide. So, step 1, no? Amo lang ni dali lang. So, magprepara ka, no? Sang himuon ta na lang isa ka galon para damo ti ko ay nato gamay to. So 1 gallon no so ang aton na kuno coconut vinegar nga ginprepara i-boil naton ni, no? I-boil naton, pabukalon naton, and then i-take out naton siya immediately sa flame once nga nagbukal na ini. So then, no, kay mainit pa man ang aton nga tuba or coconut vinegar, butangan na naton siya sang 1/2 kilo nga muscovado or molasses, no? So butangan naton siya sang molasses since nagamit kita sang 1 gallon. Okay, wala siya nag-jive ako no. Okay, and then no, magamit kita sang butangan naton siya dayon sang fermented plant juice which is equivalent to 8 tablespoon. So, ang aton nga plant juice dapat nagadepende man kung ano nga klase sang crop ang butangan ta sang attractant. So like for example, ang attractant naton ibutang naton sa aton tanom nga mangga no to attract fruit flies ng mangga. Ang aton man nga fruit plant juice nga gamiton is ang plant juice nga naghalin sa mango or sa mangga nga dahon or yang leaves ng mangga no. Ginhimo halin sa yang mango leaves, okay? Pero pwede man gapon nga prutas sang mangga ang aton gamiton. So kung kamatis naman no ang aton nga butangan sang aton nga attractant, so magamit man kita sang dahon sang kamatis nga fermented plant juice. And then kung cucumber or pipino no, magamit man kita sang dahon sang pipino nga fermented. That is no para nga pagbutang naton sang natural attractant didto, hindi man mabaguhan ang peste kati pareha lang siya sang smell sang crop nga iya nga gina-atake. Okay, next slide. Okay, so ang mga insekto no, natural ini sila nga mga alcoholics. So nanamian sila no sa mga hamot nga daw wine or fermented kag daw amoy honey, no? So ma-attract gina sila no kung butangan mo sila sang mga attractant. So siling diri no, insects are alcoholics. Put a little bar, the insects come by and have a drink and get drunk. Amo na siling nga fall and die. So masulod na sila dira ma-attract sila since nanamian sila sang iyang humot kay daw actually ang mixture sang honey tuba ang mixture galit sang tuba with molasses or muscovado sugar kag butangan mo sang gamay nga plant juice no nga halin man sa crop nga imo nga gamitan is maano siya mag-attract gid siya sa imo nga natural sa imo nga pest no nga gina-attract. Okay, so masulod sila dira. So imbis na makaon sila, manumos sila and then ibutang mo abi na siya sa imo nga plastic bottles, no? Ang plastic bottles mo butangan mo lang sang gamay nga opening sa babaw and then butangan mo man sang fermented plant sang imo nga ano gani again prepare nga natural attractant sa sulod, no? Nga mga at least 1/4 inch lang sa deep sang imo nga bottle and then malumos sila didto sa imo nga materials ang gingamit. So, kung mapatay na sila, of course, hindi na sila magdamo. So,
Next is natural insect trap. No, ari naman niya is insect trap ni siya, daw attractant ng gihapon ang nga purpose. So ang kinahanglan naton is 1 cup of used oil, no? 2 to 3 tablespoons nga sugar, and then 1 tablespoon nga cornstarch. And then, yellow plastic bag or bottle or container. So, ginakinanglan naton magamit sang yellow nga ni tungod kay ang mga insects, no, naturally, ma-attract sila sa yellow nga mga color nga mga flowers. So, that is why, no, gamiton naton ang yellow nga mga containers or mga plastic bottles. Okay, next slide. So, procedure, number 1 is i-mix naton ang oil, sugar, cornstarch thoroughly. So i-mix naton no, cornstarch, sugar kag oil. So i-mix gid ka maayo nga insakto gid sila nga masagol kada tanan nga mga ingredients. So if you have a yellow plastic bag, flatten the bag then cover the surface with the mixture. For a yellow container, simply cover the surface with the mixture. So depende no kung ano imo nga gamiton nga material for your attractant. So, pwede ka magamit flat sheets nga yellow ang color or pwede lang mga yellow nga plastic bottle. So, i-spread mo lang dira ang gin-prepare mo nga attractant no, made of oil, sugar, and cornstarch. And then, amo lang na siyang gamiton mo nga ihang dito sa palibot sang imong nga production area no nga damo sang peste. So, automatically, ang mga pest no, mag-attract sila sa color yellow kag magpilit sila dito sa ginset mo nga insect trap. Ang problema lang sini tungod kay ah, pwede lang pati beneficial insects matrap man diri sa ginimo mo nga insect trap. Okay. So next, I guess no, that is all. Wala na gali. So madamo gid nga salamat. Amo lang na akong lecture. Kung may ara kamo pamangkot, pwede lang gid kamo magpaabot sa akon. Madamo gid nga salamat and good afternoon. Thank you, Ma'am Flora. Wow, damo gid kami sa natun-an. Kag nakita ko da sa comments sa FB Yes, ma'am. na Ano ma'am? damo ila na ton ang gapamati sila no, and nakita ko da ara ang aton mga friends from Victorias, CSWDO si Ma'am Joyce, ang taga Kabangkalan, Board Helen Safra, then ang taga Ibi Magalona, and also from Asenso Silay, mga women's group, no, and then they Joy from Himamaylan, Rilin from Pontevedra, and many others. Pero daw budayang ko subong magkanto sa FB. Okay. Ma'am, thank So please stay sa virtual studio kay mabalik natin. Kasi may questions sila. Yes, ma'am. Thank you, Ma'am Flora. Okay. Ano na si Sir Victor? Wow, sir. Diyan ka na naka-plaster. Doon naga-ano naman yung signal. Okay. Sir, unmute na, sir. Kay kanami isang tingog mo. Unmute, sir. Unmute. Ang microphone ni sir. Sir. Unmute. Ang microphone niya ga. Hindi ko guro batian ni sir ay. Sir? Hello, sir? Hello. Okay, mapapayag yes, ka, ma'am? finally. Okay, mayong hapon sa tanan. Yes, sir. Yung kadako gid sang problema namon sa amon diri nga signal kay tungod nga daw nag-bisyo sa balas. Ay kipangitaan ko sang namin nga Oo. Pero actually, sir, okay kang audio mo. Nami gid. madulaaw. Okay. Okay. Can we flash na Okay, the maano ko PowerPoint? Yes, sir. So, can you proceed na to your presentation?
Okay, so iko'y ma'am, dali lang gid kay akon gid nga tinguhaan nga presentar tigid sang maayo. Ali na? Although nga daw gabisyo nga amon diri nga no. Okay na, sir, ah. Proceed na, sir. Excited ng women. Naman nga dako gid sa mga problema sa namon nga kuan diri. Do And so you're okay now? Actually, Please, oo. sir. Okay na, sir. Dali lang gid ma'am ha, kay hindi ko kakita pero i-try ko gid nga ma-present ako no. Yeah. The slide Actually, is bilang this. isa sa nga aton nga program sa mo ang visible production kag orientation daw kinahanglanon gid nga aton gid ini nga matagaan sang insakto nga igtulupangod kay kadamo sa aton nga mga farmers nga gusto gid magtanong sang tanong pero sang utanon pero gaka-failure sila tungod nga may mga bagay nga mga importante nga kung wala nila na hibaluan. So amo ning panahon nga dapat gid naton nga maintindihan kag pasalamat kita nga gintagaan kita sa kahigayunan nga makapakig-upod sa aton nga mga kababayen-an no nga isa ini sang challenge para sa aton diri sa pandemya nga kinahanglan kung ginakulang kita sang supply sang mga utanon dako nga ni kaayo nga suportar ang ginhimo sa aton nga mga kababayen-an. Pasalamat man kita sa okay na ma'am, makita mo ko? Pasalamat kita sa Province of Negros Occidental nga ginpatigayon ini nga programa. Kaya ang visible production and cultural practices amo ini nga aton nga topiko nga pagadalon karon nga hapon. Kag bisan pa may mga pagtilaw nga nagaabot sa aton diri nga signal kag sa aton diri nga internet pero nangita gid kami sang alagyan nga para nga maka present kita karon nga hapon. Okay, ining visible production kan siling naton ang aton nga mga utanon diri sa Negros daw 15 to 20% lang ang halin gidya diri sa aton. No, but sing ganon nga kadako pa gidya sang challenge nga aton nga labuton nga mangin masupisyente naton ang aton diri nga supply. Hindi man gid siling guro nga masupisyente gid nga nasa kabilugan pero mabuligan naton nga malabot ang mga dugangan ang jutay nga mga kakulangan sang aton diri nga produkto sa mga utanon. Okay, sa aton nga mga practices kinahanglan may ara aton tan-awon kung ano ang mga bagay nga aton nga itun-an para pagid nga madugang ang aton nga kaalam sini nga pagtuon no. Next slide please. Okay, magkadto kita sa himo sang aton nga farm kinahanglan aton anay tan-awon kung ano nga klase ang aton nga mangin epektibo para sa aton nga ginaplano. Okay, kung ang aton nga mga vegetable gardens may ara kita pila ka mga klase nga dapat naton gamiton no o kung mangin epektibo community or backyard nga aton gusto o kung urban gardening o kung open field magsiling ka gani nga ining community or backyard pwede tani magamit as showcase para sa aton nga mga kauturan nga gusto gidya magtuon man kag subong man ang aton nga matun-an pwede naton ibutang sa aton likod sa aton nga mga balay as backyard kag makabulig man sa aton nga kinahanglanon sa aton kusina. Kaya kung wala na kita sa mga lugar nga dapat naton butangan, may ara pa kita kung kisa nga mga area nga pwede naton magamitan sa mga containers or whatever plastic bags nga mangin epektibo siya sa pagtanom nga matanuman nato no may ara lang kita nga tawag nga containers nga pwede masudlanan sa aton medium kag pwede na kita katanom sang kamatis, talong kag mga sibuyas nga hindi na kita madako ang aton kabalo na malahalon subong sang mga utanon sa aton nga mga tindahan, aton nga mga tianggi sa palibot naton pero kung may ara kita nga matanom nga mga containers makabulik sa aton nga mga kinahanglanon kag sa aton palibot no. Pero ining isa ning open field o kung commercial gardening may ara kita ya kauturan nga gusto sila ya magprodukto sang nga makahimo sila kwarta out of this vegetable production. So tanom sila iniktarya amo ini sila ang naga-supply no sa aton nga mga kinahanglanon sa aton nga mga merkado kag sa aton nga mga puloy-an. Next slide please. Siling naton to gani may mga practices kita kag may mga ara kita dira nga nga pasunod o kung mga tikang nga aton dapat himuon. Ang una amo ni kinahanglan ang seleksyon sang variety. Magapili gid kita sang insakto nga variety
nga para magamit naton nga mangin epektibo siya kay magsiling kita nga variety hindi lang siling lahog-lahog nga ang tanan nga variety nga makita naton halin sa Mindanao halin sa halin pa sa Amerika daton aton itanom kag aton gastuhan kanugon sang aton nga mga effort kag kanugon sang kwarta nga gingasto naton nga hindi gali sila bayable sa aton nga lugar. So ginatudloan kita nga may ara nga OPB o kung open pollinated variety nga inisya ang open pollinated variety amo ni ang mga baridad nga sang una pa nga mga panahon nga gin-culture sang aton nga mga maalam kag gin-preserve ini siya para nga magamit gyapon naton. Kag ang isa naman ining isa ka klase ining hybrid. Atong gina-permita lupangdon kung hybrid siya o kung OPB siya. Ang hybrid halin ini siya sa mga tawag naton nga mga maayo nga mga ginikanan nga ginapaasawa para makaproduce kita sang mga maayo kag madlagko nga mga produkto nga mga variety no like for example may ara kita kamatis may ang singuna nga kamatis daw kinalabasa kag kun aton singuna tan-awon bala nga mga kamatis singuna bisan sa mga higad-higad lang makita gatubo lang pero tungod nga magagmay sila kag jutay ang production may mga mangin alamon kita nga nagtuon sa pag discovery sang mga lagko nga mga kamatis kag madagko nga mga iban nga mga utanon nga para mangin epektibo kag dagko ang ilang production. Amo ginatawag naton nga hybrid. Ginapaasawa sa nagkalain-lain nga mga baridad nga mga quality para makakuha pagid sang most quality pagid nga mga seeds apang kung aton hunaon ining open pollinated dapat naton insindihon kag ining hybrid may ara sila diferensya sa ilang potentials. May mga maayong characters kag mangin mapuslanon siya. Like for example, magsiling ka nga OPB tungod nga halin siya sa halin sa iya mga ginikanan nga mga traditional, wala sila nagakinahanglan sang damo nga pagkaon o kung mga nutrients nga ginahatag naton. No, ara lang sila sa minimum nga mga pagkaon o kung pagpatambok sang aton duta, makaprodukto na sila sang maayong nga mga production. Kag mas madugay ang ilang nga pagtiner, madugay sila nga magkabuhi, kag madamo man ang ilang nga mga produkto sa sulod, hindi lamang sa isa, dua, tatlo, galabot pa sila sa anong kabulan. Kag ang isa pagid ka maayo sining OPB, kay tungod nga pagka-harvest nimo, pwede pa siya nimo liwat nga itanom naman, no, ang iyang seed. So mabalik-balik nimo kag maka-bank ikaw o kung makabangko ikaw sa mga seeds nga para sa imo na gid nga farm. Kag isa ini siya sa gina-require naton sa atong nga organic program tungod nga wala siya naga-demand sang sobra nga pagkaon. But sing nganon bisan hindi ka na magbutang sa mga abono nga mga damo, magahatag siya gihapon sang iya nga maayo nga produkto. Okay, makadto kita sa hybrid. Ang hybrid nagahatag siya sang maayo, no? Maayo balik ta anay please, no? Ining hybrid nagahatag siya sang maayo nga produkto pero naga-demand siya sang pagkaon kag hindi siya magtinir bulan magapagwa sang tanan iya nga mga produkto sa isa lang niya ka isa duwa tatlo ka harvest ma-mature siya dayon. So isa ina siya sa mga disadvantage man. Pero ang advantage sang OPB makaprodukto siya sang sobra maximum nga production, no? Kung nagaprodukto kita sang anong katunilada makuha ya hasta sa 3 toneladas sa isa lang kapag harvest. Okay, next slide. Okay, mahibaluan naton ang karakter sang maayo nga variety. Kinahanglan ang atong nga variety tan-aw naton sa aton nga palibot nga mangin epektibo gid siya. Ini adaptability siya sa klima nga ari sa aton palibot sa aton nga ginagawi, no? Kay may ara mga baridad nga halin sa iban nga mga lugar nga itanom naton nga hindi siya gali maayo diri sa aton. Aton tulapang don nga ang aton nga variety tan-awon tagin permi ang aton nga ginabakal nga seeds. Kay may mga seeds kita nga para pang highland o kung para gali sa mga mabugnaw kag mataas nga elevation. Kag may ara man ta variety nga ara saya panglulan para sa aton sa Bacolod. Diri ba ari na kita mga mainit nga lugar kag Valladolid, mga palibot naton diri nga malapit sa dagat. Daw wala sila nag-require sang mataas nga elevation. Amo ina sila ang ginatawag naton nga mga duha ka klase highland kag lowland nga variety. Atong ginatalupang don kay kung itanom nimo ang para sa highland, itanom nimo sa lowland, hindi siya kaayo ka strive ka matingala ikaw nga ang imo nga production gamay. Okay? Next. High yielding. High yielding of course kinahanglan kita yang ang aton nga produkto ya mataas gid ya, no? So kinahanglan
kita nga dako ang iya produkto. So kada mga seeds company nagahatag gina sila sang gina-recommend nilang ilang nagkalain-lang nga mga seeds, no. So atong nga sa tuod-tuod high yielding siya. Kag acceptability to market demand, bisan ano kadamo sang aton produkto, kung hindi siya acceptable sa aton market, wala gihapon kita sang mamirdi kita kagihapon, no. So like for example, ang acceptable nga mga kalabasa sa market, ang gusto niya mga 1 ka kilo sobra, pero ang aton nga kalabasa kita labot sa 4 hasta 5 ka kilo, hindi naman siya kaayo viable, no. Hindi naman ang aton nga mga consumers, tungod nga kung otdon mo siya, ang iban nga bahin sang iya nga madunot siya kag hindi na nato magamit gid maayo. So ga-demand ang aton mga consumers bisan sa mga repolyo sa iban pa dira nga kung mas gulugag mas maayo. Okay. Commended said sa atong lokati siling ko blagaina bisan anong IT nga mga manami siya nga hapon sang pulos, no. Kinahanglan ini maaton lang nga mga demonstration farms, makita naton isa ina sa atong nga kung mga balidad ang dapat ton itom kagasi sang mga tungod nga nakita naton dira indikatis ang sugid halin sa American ang kalasag li pumpkin na siya, no. Atis halin sa Mindanao tanom naton ang importante kun mga banwa kag ang aton dira nga ilahan may kita naton ang mga napi nga klase sang bata mismo aton community. Next. Explain. So isa ini sa aton nga mga okay, ang ikaduha pangita ng mga ang pagpreparar na ato, no, sang aton nga mga seedling medium. Ang iba nagabakal pa sila sa aton nga para ibutang sa aton saburan, sa silbi aton hiling baban ang mga saburan gapangita kita kung ano nga klase ang ginagamit naton nga duta, no, nga patubuan naton sa aton nga seed aton nga seed. So gina-advise sa diri nga kinahanglan ang duta o kung nga aton gamiton nga medium o kung soil medium, it is well aerated o kung buhaghag siya nga klase sang duta. Hindi kita mangita sang duta bala nga inang kapino nga pagbasa lang pagbasa dugay-dugay malapot siya pagkuanda sigman siya bagdan tubig hindi pag na siya ayo nga klase duta nga gamit naton. So ang gina-advise at is well aerated siya nang buhaghag. Okay, ikaduha, kinahanglan maayo siya water retainer with content of any harmful solute like salt, no. Kay magsiling naman kita buhaghag abi nato nami gurong balas baybay pero wala kita kahibalo contaminated siya because may ara siyang content kag sa mambukal sing una may ara kung nakita nga itom nako nami para gamiton sang akon nga sodium sa itong gali kay sulfur tungod nga naa sing una ang big sang sulfur nga nag-itong siya sunog siya so kanami gid siya tan-awon nga naton dark soil kinahanglan fertile gid siya. So kinahanglan tan-awon naton ang duta nga wala siya mga harmful nga mga mga solute salt or any other. And sa ikatatlo, kinahanglan may ara gid siya porsyento sang organic matter, no, nga tungod nga ang aton nga tanom sa magagmay pa nagakinahanglan man sa pagka. So ang atong kinahanglan nga medium kinahanglan may ara siya nga matambok nga mga elemento nga magamit sang aton sa iya nga early pa nga pagka sa early pa nga stage sang aton nga tanom. So that's why kisa mapaminsar kita sa mga vermity, gapaminsar kita sang CRH, gapaminsar kita sang kun ano pa da nga mga bagay nga pwede naton magamit basta amoy ning aton nga gabayan. Okay, next slide. Okay, ang ikatatlo ang pagtanom, no, sowing. Kinahanglan nga kasi nato gina may mga kita malain-lain nga mga seedling tray or seedling boxes or ano dra nga gina-prepare naton pero ang aton nga gina-rekomendar kag nangin epektibo sa suno sa pila ka tuig nga ako naara sa demo farm, ang seedling tray ang nakita nako ang isa ka pinaka-epektibo nga talamnan o konsaburan kaya sa siri mahapos kaayo ang imo nga pagtanom imong sabod atipanan mo sang maayo, no, kontrolar mo gid maayo tungod nga ang imo nga pagsagod pareho sang isa man ka bata nga kinahanglan gid sang pag-atipan. Imo siya limpyuhan ang seedling tray
kag sudlan mo siya sang seedling medium. Pagkatapos sudlanin mo siya sang seeds, no? Nga imo siya tamnan, but sing ganon, no? Kung naara ka barbecue stick, imo siya buhuan tag isa-isa ka buho kag sudlan mo siya. Pero nagadepende man sa imo nga percentage sang germination sang seeds nga itanom nimo. Kung kabalo ka mag germ test, imo siya testingan. May panahon kita gusto pa dato ina nga padalman nga topiko, pero ang silingan ni nga kung nakita nimo nga taas ang porsyento sang imo nga similya, pwede nimo mabutang tag isa-isa or tag isa o kung duwa, isa-duwa. Pero ang ato nahimo tungod nga mga seeds nga ginabakal naton, makasaligan man naton nga mga seeds nga require kita sa tag isa-isa kada buho. Okay? So kung nakita naton nga daw hindi siya maayo, pwede naton matagduha-duha ang sa nakiliran nga buho. Butangan ang tagduha para kung may mga nakita nga mga missing holes o missing hills nga wala mo ang aton nga seeds, wala sang seedling, pwede naton i-prick ang duha, himo naton isa kag i-transfer dito sa mga missing holes, no? Kagang subong man kinahanglan nga aton gid tipanon ay aton gid siya nga ibutang butang naton sang seeds, aton siya tabunan kag aton siya ibasaon sang tubig. Pero isa pa reminder nga gusto kong ibaluan naton nga ang tungod sa manda o kuning mga magagmay pitsay, hindi aton pagbuhuan sang madalom. Kung mahimo tatlo sa kadakuon sang imo nga seeds, amo lang na kadamol ang itabo nimo nga duta. Okay, naintindihan naton, no? So kinahanglan nga kaintindi kag kabalo kita kung ano pag-atipan sang aton kag ano pagtanong sang aton magagmay nga mga seeds. Sa mga madalagko naman, pwede naton nga ihap lang o kung 3/4 sang iyang lawas like kalabasa, patula, iban pa da, no, nga mga marguso. Hindi na lang naton pagdasok kitanan, ibutang na naton nga binlan naton gamay kay tungod nga gamay ang buo sang seedling tree ta kag madali mapuno sang iya nga mga gamot. Okay? Next. Next, please. Next slide. Okay, ang pag-maintain, ikaapat, no, kinahanglan ang pag-maintainar sa aton nga mga tanom. Sa mga magagmay pa sila, kinahanglan sila in-nursery naton. Ano pag-atipan, kinahanglan water regularly. Kag may mga advice kita nga kinahanglan hindi kita magamit sang magbasya sang kabo o kung may ara kita nga mist, may sprayer kita o kung sprinkler to minimize ang impact sang tubig nga ginaula naton sa aton tanom. Kag aton nga gina-advise nga kinahanglan bunyagan naton ang aton mga seedlings late in the morning and early in the afternoon. Kay kun ang aton seedlings pirmi lang gid basa sa panahon sa kagabihon, kinahanglan magbunyag kita hindi sa kahaponon kundi ara kita sa early in the afternoon para malawig ang time nga ang tubig sa aton tanom magamala siya kag magakinahanglan naman siya sang tubig sa late in the morning, no? Early in the afternoon and late in the morning amoy na ang aton nga schedule sa pagbunyag sa aton mga tanom, sa aton mga seedlings. Kag kinahanglan ang aton seedlings kung mahimo aton gid siya nga proteksyonan samtang gamay pa siya, may mara kita nga seedling house o kung protected siya, may screen o kung may kural, no? Kag ang aton nga seedlings kinahanglan siya nga i-expose naton sa init, hindi kay sila nga taguon naton sa handong kay nagalagba nga aton seedlings kag nagaluya. That's why may ara kami nga ginarekomendar nga kinahanglan magbutang kita sang seedling house nga inang mga plastic bala nga malusot sang init o kun mga net nga bisan hindi na siya naton pagpainitan automatic may init na nga nagasunod sa iya kag hindi siya mag laba nga luya, no? Kag subong man ang aton nga seedlings kinahanglan nga iproteksyonan gid siya naton sa mga heavy rains, no, kag sa mga mabaskog nga mga hangin magbagyo. Amo gani recommend kita sang seedling tray kay pwede na siya naton nga alsahon kag ibutang sa mga safe, no, mga comfortable nga mga place para nga hindi ma-damage ang aton nga mga seedlings. Ang transplanting naton ginahimo naton mga 3 hasta 4 ka semana. Amo na siya hindi kita magnubo sa 3-4 ka semana. Depende sa tanom kay ang aton nga mga pitsay kag ang aton iban nga mga cucumber kinahanglan sa 10 to 12 days pwede mo siya matransfer kay kalagpad si ila dahon kag kadasig maglagko ang ilang mga gamot. Pero sa iban nga mga kamatis, mga talong pwede naton sila i-delayed hasta sa 4 ka semana. Kinahanglan hindi magnubo sa 3 ka insakto. True bala matuduod nga lips way labot sa iya kotilidon o kun ang iya na nga full sleep way na siya labot sa pag-isip nimo sang 3 ka matuod nga mga dahon. Next.
Next please. Next slide. Okay. Sa land preparation kag sa layout, ang aton nga mga preparation sa labi na gid sa aton nga organic ito gud amo gina ang aton nga gina magustuhan kag sa mga backyard usually kag sa aton nga urban garden amo na ang bisan indi kanaya mag siling imo anay padugayan pagid gagkuan basta sa mga organic kaya nga mga urban pwede nimo ma-direct nga organic ma-organic gid sa day nimo no. So kinahanglan ikaw sang 80% nga organic fertilizer or siguro imo mga compost dira ang imo nga mga organic nga ginhimo dira. So madamo kita sa mga pamaagi suno sa kay Ma'am May Giina Flora no nga may ara kita maayo nga madamo nga mga pamaagi sa paghimo sang organic. Kag of course magpreparar kita sa aton nga duta kinahanglan nga aton man sila kondisyonon sang mga organic foliar fertilizer like effective microorganisms nga gina-introduce naton sa aton nga mga duta. Next. Ikaanom, kung ano kita mag-layout, no? Field layout. Kay kung aton nga tanawon, may mga distansya ang tanom, hindi sila nga kung magtanom lang kita hala, tanom lang ta nga tanom, nga wala kita nag-obserbar sang iyang distansya. Okay, mga naton mahibaluan ang population niya kung ano kadamo ang aton kinahanglan nga mga seeds, depende kung ano ang aton distansya kag pagplastar sang aton nga mga talamnan. Okay, mo ni sa open field kita naton sa kalaparan kinahanglan gali nga hindi lang nga siling matanom ta diretso kun mahimo aton gid siya nga pudpuron iharo o kun ipakarasan no nga mapino gid siya duha hasta katatlo kay kinahanglan gid siya nga para sa aton tanom mas maayo gid nga na bunbon o kun napino ta maayo ang aton nga talamnan. Next. Okay, diri ko na aton talapang doon mga figures ini siya pero i-focus lang naton aton nga pananawan diri sa between hills kag sa ining planting distance. So siling kagani between hills ang distansya halin sa puno like for example sa kamatis 50.50 o kung tunga sa metro ang distansya kada puno no. Pero kay kita kisaan nagagamit kita sang arado mag-distansya kita sang kada iras mag-distansya kita sang 75 centimeters. So kung may 75 centimeters, every 50 centimeters ang aton nga distansya sa kada puno, no? Sa kamatis, kag sa pidada, kag sa talong, no? Tanaw naton nga mga magagmay naton nga mga tanom nga ining aton nga mga pinakdito nga ibani, no? Mga solanaceous tawag sina. Kag sa sina nga distansya sa 50 by 75 duha ka puno kung imo sa distansya nila may ang imo nga population magalabo sa 26,666 no sa distansya na siya nga 50 by 75. Okay, so amo na siya ang aton nga mga talong, tomato kag ang aton nga pidada. Sa aton naman mga balagon patula ang palaya, aton nga milon, upo aga distansya ini siya sa 6 meters, no? 6 meters halin sa iya iras pakadto man sa piyak nga iras kay ang ilang nga requirement is 3 meters kada isa ka tanom. So kung tubangay sila mag 3 meters kinahanglan kita sang 6 meters, no? Ang iras naton nga ang isa ka iras tamna naton 1 meter, no? 100 o kung 1 meter ang antad kada puno. Gamit kita sa aton nga seeds nga 500 grams sa isa ka hektarya kag makatanom kita sa 3,333 ka puno sa sina nga distansya. So ang palaya, upo, patula kag milon, no? Amo ina ato mga balagon amo ina ang distansya nga gina-recommend para sa ila. Next. Ang transplanting, magsiling kita nga i-transplant tugod nga nagbasi kita sa aton nga pagtudlo gayna diri kita nag-focus sa seedling tray. So ang seedling tray after siling nato 3-4 na siya ka semana, pwede ta na siya itanom, no? Mayara na siya 3 ka dahon nga true leaves. Pwede ta na siya kwaon sa seedling tray pero ipreparahon ta anay ang aton duta kag ang aton nga garden o kun ang aton talamnan, aton siya nga preparahon butangan sang organic kag butangan sang ibang dira nga kinahanglanon naton kag magamit kita sang isa ka kahoy o kun stick nga ang iya size dako-dako siya kumparar sang sa buho sang aton nga seedling tray kag amo na ang aton gamiton sa pagbuho distansya kung 75 by 50 amo na siya nga aton gamiton sa aton mga plots kag dira naton ibutang
ato na siya nga ilos o kung hapo-hapon lang ang aton nga similya sa seedling tray, kagamay nga butong makuha na siya bilog, ang bilog nga duta makita nato no, kag ibutang sa buho nga napreparar naton nga duta para sa talamnan, kag aton tabunan, kag aton siya nga saguron, kag bunyagan sa sini nga pamaagi hindi stress ang aton tanom, kadasig siya mag-recover kag magdasig siya magdako, kinahanglan ang insakto naton nga mga pamaagi. Next. Trimming and pruning, nga kinahanglan kita mag-trim. Anong diferensya sang trimming kag ano ang pruning, no? Magsiling kagani ang naga-trim kita, aton siya nga ginaibanan sang dahon, ginakortihan siya mo nabot sang trimming. Pero magsiling naman kita pruning, totally ginakat naton ang mga branches, mga unnecessary branches, labi na gid kung nagapanahon nga manog nagapamulak ng imo nga mga tanom o kung ang imo talong o kung ang imo pidada, kinahanglan na siya naton prunan sang mga sanga nga daw mga hindi kinahanglanon, no? Kay ina siya nagabulig pa ina siya kaon sa mga elemento nga supposed to be para sa iya bunga, ginusika naton sa mga sanga kag sa iban nga mga bagay nga hindi siya mangin mapuslanon. Okay, isa pa gid naton kapag prune sa panahon nagaedad ang aton nga similya sa mag-aabot siya sa lima. So labi na gid sa aton nga mga urban garden, kay why makita naga-require sa lagpad nga area para nga ma-minimize kag mabakod ang anchorage, no? O kung mabakod ang iya nga puno sa pagtindog sa iya nga talamnan o kung sa gintamnan, utda naton sa pagkaisip kita apat kadahon ang ikalima, utdo naton ang ubos to induce kag aton i-promote ang iya nga side shoots. Kag kung nagluwa ng side shoots tungod kay apat ka mata magwa siya sa more or less apat o kung tatlo ka mga side shoots ang magwa sa iya nga mata, aton pagidimanan himuon lang gid naton tatlo, no? Kag inang tatlo ka mga side shoots aton limpyuhan ang palibot sang mag-abot ni sa mga duha ka semana, tapos nimo nga ginutdan ang iya nga ubos, magwa na siya kag magadlag ko, kag ang mga dahon kag ang iya nga sanga amo na siya ang aton nga atipanon, kag para ma-promote naton ang madasig nga pagdako kag maka-produce kita sang madamo nga bunga, no? So nakita naton dira manubo siya kag hindi siya mataas pero bakod ang iya nga tindog kag madamo siya sang bunga tungod nga nagamit na utilize siya gid ang insakto nga mga pagkaon nga iya kinahanglanon. Next. Ang ikalima, tawag naton sticking or trellising, ang nagakinahanglan pa kita sang trellis. Kami ara kita mga tanong nga na mga like for example ining mga markuso, hindi tani pwede sila yang ipakamangon sa duta. Kay tungod nga once nga maasikan ang bunga sa nila, bisan pagani ang iban nga mga ining mga patula kag ining mga okay sila makabuhi sila makabunga sila, pero hindi advisable nga sa duta sila tungod nga madamo sang mga kahigayunan nga madamage sila kung ara sila sa duta. So ginagamitan gid siya naton sang trellis para nga makahatag sila sang maayo nga mga produkto. Okay, sa mga kamatis kag sa iban nga mga tanong kinahanglan nato sang trellis, no? Butangan naton ang kamatis naton ikabalo kita nga kun ang kamatis naton maghapa sa duta, pag ulan gamay matamsak ang mga lunang makadto sa kamatis, kag ang kamatis dali siya madunot o kung dali siya maperdib. So ang atong ginahimo kung gatanom kita gadistansya kita 75 by 50, kada puno butangan naton siya sang stick nga not less than 1 meter ang kalabaon. Kung gani si una pati mga pigbaw ginagamit ko ko lang na mata kagingking inatuslo ko sa puno. Pero mabutang kita sang pusti sa punta kag punta sang aton nga garden. Kag aton siya butangan sang halayan o nga pisi da o kun alambre, kag ang tanan nga stick nga 1 meter nga gimutang naton sa kada puno dira naton ihigot sa alambre kag mahimo na siya nga amuna ang iya nga guide kag amo nang iya nga sandigan kag iya kabitan nga hindi siya matumba tungod sa kadamo sang mga sticks nga ginpanglubong naton kag sang alambre kun ihigot naton tanan ang tingog nga pwersa sang aton nga kawayan sa sticks makasuportar siya sa pagdala sang mga bunga sa kadamong bunga sa aton nga kapis, no? Kag aton siya tanawon, no? Kita release para sa aton mga tanong. Next. Next slide, please. Ang ikapulo nga tikang ang mind training. Kinahanglan pagali ang aton nga mga balagon, ang mga margusto, kag ang mga balagon kinahanglan sila nga
itrinon gid bisan gani ang kalabasa nga nagahapa siya sa duta paan naton sang alambre bala nga guro mga 8 no 8 to 10 inches aton na siya nga piluon kag himuon naton nga clip para nga ang aton nga kalabasa kun aton talupang doon mabutang naton siya sa insakto gid nga nagakaigo niya nga direksyon no aton siya nga gina-train. So ang mga marguso kung hindi mo ni pagbantayan ang tendency magapanaog ning iya balagon sa duta kag hindi siya makaprodukto maayo tungod nga ara siya sa idalom. Pero kung imo obserbaran ang mga balagon nga ipasakaon nimo kag makasaka gid sa ilang nga trilis o kung sa ila palapala makita nimo nga mas productive sila kag magatinir sila sang madugay tungod nga komportable sila sa ila nga pagsaka kag sa pagplastar sa palapala. Okay? So makita naton nga mas ko ang production sang ang maayo malapad nga palapala. So gina-require naton gani 6 meters gid no. Sa pihak kag pihak nag-3 sila mahimo nga 6 meters gid ang kalaparon sang aton nga trilis para maging komportable kag makaprodukto sila sang maayo. Okay. Kag makabulig man na siya kinahanglan nga kung maangkor gid sila naton bisan ano nga hangin hindi sila makaka sa ilang nga ginasakaan. Kag naintindihan naton sa subong nga panahon tungod nga ang aton nga mga gagmay nga mga sapat-sapat nga nagabulig sa aton like for example ang aton alibangbang, ang aton mga wasp o kun aton mga buyog amo ina sila ang nagabulig sa aton pollination. So nagabot ang panahon nga nangin limitado ang aton nga mga pollinators. Ang tawag naton sila mga pollinators kay amo nang ila trabaho gina-pollinate nila. So tungod nga sa kakulangon nila may ara kita nga gina-suggest ining supplemental pollination. So ang imo gani kalabasa kita nimo nga nagapamulak na sa hapon pa lang nakita na nimo siya makilala nimo ang babayi kag ang lalaki. Kay ang lalaki wala siya sang bunga sa dalom no kag straight lang siya nga klase sang iya nga bulak ng tan-aw nimo makita naton diri sa aton slide kag ang babayi makita nimo siya nga may ara siya nga bunga nga gamay. So ang lalaki kung nakita naton kinahanglan i-pollinate no kasi siling diri supplemental pollination kwaon ta ina ang lalaki nga bulak kwaan naton siya sang petals kag ibutang sa part sang babayi no but sing ganon ang iya sang babayi ang iya nga lain man yang iyang structure sang iya didto ya sa sulod medyo open siya so naton didto ang iya sang lalaki kag ibutang naton dira sa babayi para nga mangin effective ang iyang pollination process no nakita naton diri sa picture kag ginapaintindi kag gina-remind kita nga kung kita maga-pollinate sang aton nga mga babayi nga mga bulak sang bantayan mo ang iya nga pinaka-fertile nga minute o kung nga time nga siya dapat naton magdalom siya wikag hindi na siya ma-pollinate. So amo nang reminder sa aton di na lang ta mag-pollinate kung magbugtaw kita ya nga tag alas 10 na sang adlaw o kung alas 12 na kita nagapulaw. Okay, so amo na siya kinahanglan may ara kita nga supplemental pollination. Okay? Nga aton mga libangbang subong hindi ta na makita kay makita na naton ato sa mga kwadro nagakabit na no. So isa ina sa mga rasones man nga nagaiba ng aton nga mga pollinators. Next slide. Pest and diseases no ining pag-attack sang pesti sa aton sa organic ang kinahanglan ko naintindihan naton kung nami ang aton ginagamit nga mga foliar ginagamit nga mga fertilizer o kung organic kag wala kita nagaspray sa aton palibot ang tendency ma-build up ang aton nga mag-strong ang aton nga mga friendly insects na mga beneficial insects kagamo ina sila ang magabulig sa aton but kinahanglan gid kita nga mag-monitor early monitoring sa kaaga kay kalabanan sang aton nga mga pest nga naga-attack sa aton nga mga high value crops ang especially ining aton nga mga cabbage, lettuce, cauliflower pero tigid silang diamond backmoth no kinahanglan early in the morning bisan sa ano nga mga tanom amo na pag-examine naton tan-awon naton ang mga naidalom mga bahin sang dahon aton siya nga ibalis karon nga makita kita may mga lawa-lawa nga daw may mga yelo-yelo kun puti man dira but sing nagapakilala na nga may mga itlog sang mga peste nga ara dira kag kun hindi naton matulpangdan after 4 to 7 days damo na nga ulod ang mag-attack sa imo nga talamnan.
So kinahanglan gid naton monitoron. Okay? Diri sa aton nga mga pag-harvest, ani nakita sa aton nga pag-harvest, no? Kadamo sang gina-require diri nga kadamo sang gina-suggest nga amo lang ni pang idaron kay nagadepende ini sa mga variety nga ginatanom naton. Ini siya naghalin sa mga nagkain lang siya, no? Suggested ni siya sa mga seed companies. But sa aton nga kainsindi kita, tanaw naton ang aton nga kalabasa, kung nakita naton gani nga daw naga powder na siya kag nagahining na sa, pwede na siya nimo ma-harvest. Hindi na gid pinahanglan gali nga aton gid siya ipayelo kay kung imo na kung gulang na siya kag paksiun nimo siya ibutang sa imo nga banggirahan o kung sa imo dira nga blutangan, magagulang siya gihapon, no? Kag ang aton watermelon may mga suggested date man diri ano pagkabalo mo ibang ginapitik nila na kung daw nagabutod na gani, pero 60 to 70 days diri siling nila luto na siya, no? Ang kalabasa kinahanglan 90 to 100 days. Ang siling ko na hindi na kinadapat pagpayiluhon kay kun isa pa gidira nga kun ang aton nga mga bunga sa puno sang aton nga mga tanom ginapagulang naton kag ginapaluto gid, isa ina sang hindrance o kung naga-minimize sa paghatag sa mga bag-o naman nga bunga. Kay samtang ara pang mga gulang nga bunga sa imo nga balagon o kung sa imo nga puno, limitado kayo ang pag-develop sa mga bag-o nga bunga sa imo nga ubos, no? So gina-suggest naton nga sa mga atong talong hindi kita magpagulang kwaon tagid ina eliminate tagid ang nagayelo na magulang kay waay na siya sang mahimo kundi magabulig pa na siya panubo sang production mo tungod sang nutrients nga iyang pag-absorb kag subong man magadali magulang ang imo nga talong tungod nga sang iya nga pagpangabudlay nga supplyan niya sang pagkaon ang wala na nagaprodukto nga mga bahin sang tanom, no? Kag may ara pagid iban nga mga suggestion diri nga sa time pro nga importante hindi kita mag-harvest nga palutuon ta ang aton nga mga seeds, ang aton nga mga bunga. Ako gid naga-suggest kag naga-confirm nga sa mga tanom nga ginapalutuan naton sang bunga sa puno, ginatudloan naton o kon ginahimo naton ang pagdali sang paggulang sang pagtigulang sang aton nga puno nga ginaatipan. So amo na siya ang mga aton dapat talupang doon. Okay, next. Okay, halin dito sa pag-harvest naton, dapat insindihon man naton kay wala diri sa aton nga lecture, wala diri na akong gindala to nakahibalo ako nga isa sa mga topic nga pagadalon sang aton nga iban nga mga lecturers nga mga trainers ning ang mga botanical kag ining mga botanical control kag mga concoctions kag mga fertilizer. It is a separate topic, so amo ini ang aton kinahanglanon man sa aton diri nga tanom sang aton nga mga utanon organically. Next. Okay, madamo gid nga salamat ang aton nga presentation sa sining nga hapon kag kabay pa nga ini nga mga pagtudlo aton gid ini mabaton bisan pa ako naninguha gid ako bisan kabudlay sa akong sitwasyon nga akon nga internet wala naggana kanami sang preparation ko, but still no nangita ko sang kahigayunan no kun sa diin ako makakita sang venue bisan pa nga mapadayon lang gid ang pagdala sang mensahe sa pagtudlo sa inyo sa pagtanom sang aton nga mga utanon. Nagapasalamat kita sa provincial government kag sa mga agencies nga naga-sponsor sa aton nga programa sang aton nga kababayenan, no? Kag kabay pa nga ini siya mangin epektibo kag mangin mapuslanon para gid sa inyo nga tanan. Sa ngalan sa nga amon opisina, Office of the Provincial Agriculturist, ang inyo abyan Victor Boots Donato Llasos, nagasiling madamo nga salamat kag kabay pa nga magakitaay kita liwat kag sa liwat mayong hapon sa inyo nga tanan. Wow, thank you so much, Sir Victor, also known as Butch Donato Llaso. Sir, kanami sa imo presentation kaathag kag ang imo tingog, sir, kanami daw pang radio announcer. I don't know, gin-text ko gani si Doc Dina kun ko si Sir Butch ni ang inyong sa School on the Air kay kabalo ko kis may ara ka mga pagpalayag man sa kahanginan para sa mga farmers naton. So sir, thank you so much for the effort kag gabi gid wala gid surrender si sir nangita gid sa medios kag kanami gid sir, we really the women's group really appreciate
your sharing. Kag anyway sir, ang aton ni bala programa ara sa Facebook kag sa YouTube. So may chance man ikaw karon nga makatan-aw, and ang iban mo pagid nga mga suki kag mga kilala naton from time to time matan-aw to nila kay kisa siyempre pagka hindi nila mag-gets dayon sa isa lang kapag pamate. So kanami kay bangod sa bulig sang knowledge kag sang Tech for Ed and through StreamYard, gagwa kita sa YouTube, kag sa Facebook, kag from time to time, mabalikan sa kababaihan. Kaya I'm sure they're very excited na sila. Sir, we'll come back to you, dugay-dugay, para basi may mga pamangkot. Kaysa subong masulod ang aton nga chair, sang thank you, Sir Victor, ang chair sang aton PCW, para mag-share naman sa mga mechanics sa aton nga cycle 2, sang aton Liso Kabuhi, kung ano ang mga guidelines, paano maka-earn sang bonus points, kag ano ang mga premyo. So, I think she's with us now. Yes, Attorney Andrea Lizares C. Hello, Attorney, mayong hapon. Hello, medyo na hapon, no? Bawagin pa nga pabayaan ko para makasunod. Dahil lang kayo nakasunod finally. Kanami isang atong dua ka presenters, no? Yes. And it will be really worth going back para mag-review kung ano ang ma-apply ka sa atong pagtanong sa CDSA service. Kaya daw, arawin na ang atong masinahlan sa Alpacre Garden. Okay, Jay. So, take it away kay nakatuon na sila parte sa ano. Palapit-lapit mic mo ko no, Jay. Palapit-lapit mic mo para tunog. Okay. Ang slideshow, amo na ang akong mic. Hindi ba tion? Hello? Yeah, bation ka. Okay, Ay, slideshow, no? We begin with the provincial level incentives. Amo na yung atong nga mechanics. Next slide, please. Kaya una gid, tanong ta kung anong premyo, doble ni siya sang last time, no? So individual, first, second, third, 7,000, 5,000, 3,000, and we're expecting at tanan nga LGUs ma-participate. Ang tanan nga entries ng LGU, tag 1,000 each ang consolation prize. Tag isama lang ka entry kada LGU, no? For the group and community or community category, ang premyo 15,000, 10,000, 7,000, 7,000, and 2,000 each for the consolation prizes. So actually ang premyo today is not the money, no? Ang premyo today is better nutrition for our families. Kag siyempre ang food security naton in our barangays and in our communities. Sino bala ang qualified to join? Sa local level, ang LGU actually pag-gusto siya kung ano nga mga sektor ang iya paintrahon. We are not saying nga kinalan women lang, no? But ang makasaka sa provincial nga selection, ang atong promotion day is really for women. So we'll specify today nga members of the Barangay Council for Women, Municipal or City Council for Women, or mga women's cultural groups or women's organizations ang maka-intra. Gindugang naton diri ang solo parent. Kaya man ang solo parent, ang ilang papel sa panimalay, nanay tatay, so there's no reason why we will not allow provincial selection. Now, next slide. So, ang LGU mapili, no, among the women's gardens, individual community, pili siya sa top individual or family garden and top group community garden. Ang amo na ang ipadala in provincial na selection. Harap kita sa disqualify. Not everybody is qualified. Matang last time na pwede. Then like last time, commercial vegetable growers are not supposed to join anymore for the provincial selected and tended by members of the household or by the members of the group, no, kung community garden. Ang minimum sa group is 5 women. Hindi kita nga pwede nga ang gasigi-sige maintenance ng garden, yun pang sweldohan lang. Kaya muna ganing idea sa backyard garden, dapat iya sa household. So ano ba kadako ang vegetable garden? Sa individual garden,
ang size na dapat maximum of 200 square meters. Please click on the slide. So ang sa group garden naman, no, sa community garden, minimum at least 200 square meters ang kinanglan mga size of the vegetable garden. So pwede na siya actually up to 1 hectare, 2 hectares. Ang importante nga ang size ng garden kag ang number of members sa group proportionate man, no? Hindi sila nga dako-dako sa garden, pero ang number of members hindi nila kaya actually magsagod sila nga garden. So it has proportionate. So project assistance, the Provincial Council for Women will provide each participating LGU with a set of seeds to be distributed to participants in that LGU. So makita mo da sa right, may ara kita da sa Google Docs na form. I have already posted the link to the Google Docs registration form in the Liso Kabuhi ko FB page. You can look for it there. Ang unod ang questionnaire sinabi ko nga. So ang para kabalo ka mo kung anong i-fill up nyo once you go into the Google Docs, butang mo man na lang email address. So you're supposed to be the coordinator kung ikaw mag-fill up, no? Email address, kung ano nga lang sa LGU, kung sino ang coordinator assigned, that means your name as coordinator, then your number. Then we would like to know the offices or departments that will support the project sa MSWDO nila, CSWDO, Mayor's Office, Agriculture Office, others. You can check actually different blocks there, no? Pwede na hindi lang isa. Then the name of the backyard or community gardening project at the LGU level. You can give it a different name. It doesn't have to be Liso Kabuhi ko. Number 7 question. Since when has the LGU been supporting backyard gardening? Makita ta, no? So the first answer there, may regular program na to support backyard gardening. Some LGUs have annual contests for backyard gardening. Then the second item is the LGU supports backyard gardening upon request of the barangays or as needed. The third is, this is the first time that the LGU is promoting and supporting backyard gardening. Ang eighth na question, ginatanaw natin kung pilagid ang target number of individual nga backyard gardening. At ang ninth na question, pilagid ang target number nga group or community garden. So may choice na from 30, 20, 10, no? And then sa group nga 20 gardens, 15, 10, at least siya, no? We hope there will be more. Ang punta sila, before you submit, we would like you to check nga okay, basang, no, understand that at the LGU level, the LGU has a free hand in the mechanics guidelines criteria for the implementation project, and that the PCW's mechanics guidelines and criteria are intended solely for the selection of winners for the PCW's recognition and incentive at the provincial level. So this is a question of the online form. You don't have to fill it up now, but you need to fill this up if you want to get the seeds from the Provincial Social Welfare and Development Office. Next slide. Okay, so last year the Bureau of Plant Industry gave us also seeds and planting materials. This year, sa July pa sila masugod, but we would like LGUs to begin as early as now, no? So come July, or maybe late, as soon as you just contact BPI, you may make requests directly to the BPI. And there is a form that is required by the BPI. I will show you the form the next slide. We would like you to fill up that form and also to scan a copy of the form and send it by email to lisokabuhiko@gmail.com. Next slide. Okay, so this is the Liso Kabuhi ko form, no? For the BPI request form. You can change, instead of municipality, make it city, then you write the barangay. So this is to be filed by barangay, no? Kung lain na barangay, lain naman ang iyang form. You just write here the name of the individual
or backyard gardener. Sa birthday, text, check mo lang na da kung IP siya or kung PWD siya. Kung wala, so no lang, iputan mo na da no. No? Then if it's a group garden, you write there the name of the leader of the group and the name of the group, right? So that's what you put there. So you submit the BPI request form. I think you should be able to send this by email to the BPI. And that's a good reason for you to submit a copy to us, CC, para ma-follow up mo namon sa BPI ang inyong request. Next slide. Kinanglan gid ang coordination with the LGU, between the LGU and the PCW. So somebody has to be appointed by the mayor. It could be the MSWDO or the CSWDO or somebody from that office or sa agriculture office. Basta may ara gid for PCW contact person assist the backyard gardening participants with implementation and documentation. Ang coordinator nga gin-assign amo ni siya ang ma-fill up sa Google Docs nga online form. As I said, ang starter sheet ipadala namon once mabatong namon ang registration form, maybe 1 week after, no? Kaya hindi mo man ang mapadala dayon. At kung hindi ka mo mapadala registration form, hindi mo mapadala. Tundaong search in October, kaya by the end of October, October 29, deadline ina siya sang pag-submit sang iya sang LGU nga winner for the individual kag community garden. So ang score sheet, pakita ko na later, ang documentation, mga pictures, mga attachments sa mga record, no? Sa mga harvesting record, I will show you later kung ano nga mga records ang ginapangita. But pictures are very good also. Pwede man video, no? So this must be received on or before October 29. Our target for awarding is November 25. So in between, may ara kita da isang site visit. We will pick the top 8 sa kada category kag amo na ang bisitahan. So what is the criteria or the score sheet, no? Let us see. This is a breakdown of what we will be scoring. Supposed to be bala ang tanan nga participants or ang gabulig man, ibutang ya gid ni score. Ang points sa diri, no, nga ginlist ka, is the maximum possible for that category. But the score is what the person or has earned, no, with the garden that he or she has. So ang first category is 40 points present of vegetable different categories. Ang first category, leafy vegetables, kachay, musasa, kangkong, alubate. 6 points, solanaceous or root crops, or root crop, tomato, eggplant, chili, potato, etc. Then cucurbits like pipino, patola, upo, squash, chayote, amargoso. No? Like 7 points in duwa ni category. For fruit or leguminous plants like sitaw, bataw, patani, 6 points. Then for herbal, indigenous, or other plants, no catch-all na lang ini siya. So wala nagabilong sa iban. You can also get 7 points. Included here are okra, popular gid, no? Garlic, onion, green onion, ginger, turmeric, lemongrass, etc. And then we think all gardens should have malunggay and papaya. So may 7 points sila siya. So kung malunggay lang ang imo, ay ka papaya, tunga lang na siguro ang imo makwa, no? So that's 40 points. And the next one is container gardening. Don't think you need to have containers lang tanan. Ang ginapangayo ta diri nga the community gardeners and the backyard gardeners will be creative in their use of mga ginapanghaboy ta na bala nga containers or mga tire dira o nano da. So ginapangita mo naman some creative use of recyclable materials. So we're looking for at least 20 ka-containerized vegetables. So pwede ka na may 20 ka na ka-pots or nano na, no? Ang 20 mo ka-pots, dapat lain-lain sila nga category ang unod, no? So at least 3 per category and at least 5 ka-category. So may 5 ka na category, ang ibang tag-tatlo lang kabilog. Kasi you have 3 ka petchay, no? And then you have 5 ka, kung ano naman kapos alubate. Kinalan ang 5 ka-categories. Eh. So if distribute mo na lang na da, basta ang mga ginapangita. So from 20 containers, it will be 15 points, 10 to 14, 10 points, 5 to 9, 5 points, 1 to 4 is 2 points. Subtotal will be 15 points.
And then the next, number 3, is the use of different technologies and strategies. Tag 2 points each in, no? So, sa organic fertilizer, amo itong kag-ina ang atong nga speaker, especially Sir Victor, use of organic fertilizer. I think we also talk sa kay Flora May about the mga vermiculture, lain naman siya nga category. Then the use of organic pest management, sustainability of planting material, and seed containers. Here, gatanaw tang nagasupot sa mo seeds. Then space efficient and correct garden layout. Best practices for optimum production, and the subtotal for this is 10. So, medyo ma-OP ng mga structures, and many of these would be possible maybe para sa community garden, no? Okay, para sa mga greenhouse, hindi naman ikaiguguro sa 200 square meters. But we have 10 points for a greenhouse, nursery with seeds or seedlings, storage. Siyempre, butangan mo sa mga pamuda, sa mga home muda, sa dole muda kung ano, no? Then if you have vermiculture, like Flora May talked about this earlier, no? Composting, hydroponics, aquaponics, may mga low tunnel net structure na para hindi bala pagtudlan sa sapat ang mga utan dira. Adoption and accessibility and sufficiency of water supply. 5 points. Does your family garden contribute to the home and the family's nutritional needs? That's 5 points also. May record ko muna kinalan. Kung pila ang ginhawiran nyo, ito na nung ginusar nyo utan. For number 7, record management. Have a calendar there for soil preparation, planting, and harvesting activities, and your accomplishment chart. No? By planting, at puhunyo ang inyong in-harvest. No? Kung may ila ka mo, ipakita ita. So the evaluators will also look at that. Ay ila kita sila, no? Even if pagabot nila, syempre na harvest mo na. So that's a subtotal of 5 for record management and documentation. And then number 8 for individual is overall impact. May feeling na lang niya sa evaluators about your individual garden. So that's a total of 100. No? For the group community garden, it's the same criteria except for the last one nga imbis ng overall impact, ang tanauna sa evaluators is the community involvement or participate bala ang community. Pwede man nga ikaw ang may backyard garden, no? Or may community garden, nagabulig ka man sa imong barangay. For example, you have a feeding program. So, bali interaction between the community and the organization that is handling the backyard, the community garden. So, ang bago nato sa subok cycle, may bonus points. Kay gusto tagid i-encourage ang mga LGUs, ang mga barangays, no? Ang individuals man nga participate, nga manghagad gid sila ya sang damo nga ma-join sang program. So sa individuals, ang bonus points kung may ara iban sa barangay nga may backyard garden. So kung may or that barangay backyard garden, that would get 2 points. Kung 3 or 4 lang, 1 point. Kung ang participant ini nga daog sa local level, may relatives or friends siya nga convince siya man to have backyard gardens, no? So that's also 2 points. If 5 or more backyard gardens, may mga relatives or friends. Or kung 3 or 4 lang, isa na siya ka point. Support of the barangay. Kung very good to excellent, 2 points. Kung some support lang, 1 point. Hopefully, wala sang no support. Then support of the LGU, very good to excellent, 2 points. Some support, 1 point. The last one, the last 2 points, the LGU conducted a local search for the best individual garden, backyard garden. Kung may at least 10 ka backyard gardens ang na-involved sa search, may 2 points. Kung 5 to 9 lang ka gardens ang na-involved sa search, may 1 point. We will be looking for records, no, of these ang para mag-earn man sa bonus points. Hindi man pwede nga ma-claim ka lang sang points na wala man sang record. So may evidence somehow. Then for community gardens, do tayo lang tweak, no? But this time it's the number of barangays with community gardens.
So if 5 or more barangays have community gardens, the winning entry will get 2 bonus points. If 3 or 4 barangays lang within the LGU have community gardens, 1 point. Then we're looking now at the total number of community gardens within the LGU. If there are 5 or more community gardens, may 2 points. Kung 3 or more community gardens, 1 point. Pwede na siya masampaw kung tanawon mo, no? Ang first kagang second, they can be the same community gardens. So wala kaso ang punto talang diri nga dapat damo ang community garden. Then ang support to the barangay, support to the LGU is the same as for individual, no? Very good to excellent, 2 points, some support, 1 point. Then the conduct of a local search. For community gardens, ang makakuha 2 points, at least 7 community gardens ang na-involved sa search. 7, no? So kung less than 7, if only 4 to 6, 1 point lang na ang bonus point. So that's a total of 10 points. Bonus. May arang ikuha ng LU subong sa barangay. No? May reason din siya to give more support to the barangay. Alright, so I think that's it. Nag-end ako ligyapon with I really like Governor Bong's quote, no, last year. So yeah, we need to maximize all our available resources to cope with the setback caused by COVID-19. Developing home gardens for food security, health and nutrition, and future income generation is not only brilliant, but also very doable. I hope this quote will inspire our LGUs to engage in this program, no? To join this program. Kay wala pa nadula ang COVID, even with vaccination, kinahanglan tagyapon hindi magyapon full ang capacity ang mga tourism, for example, no, mga stores, inalimit man naton gyapon ang atong nalagaw. So even livelihoods are affected, and that is why we need food security by planting our own backyard or community garden. So thank you very much, and I hope that serves to encourage many LGUs, more LGUs to join this year's cycle of Kabuhi. Yes, Dre. Thank you so much. That was Attorney Andrea Lizarisi, our chair of the Provincial Council for Women and president also of the Negros Occidental Girl Scout Council. So while our three Attorney C and of course the two speakers from OPA are coming back to the virtual studio, for the Q&A, no, pero doon na ano kung ano ka klaro gid sang mga lectures, no, so ang aton mga tumalanaw nga sanday Ma'am Joy Limshaco of Himamaylan, especially mga kauturan naton dira sa Barangay Libakaw, Himamaylan City, si Ma'am Joyce sa Victoria City, si Ma'am Luna Aguilon also of Himamaylan, si Ma'am Michi Mers Grinade from Pontevedra, also Ma'am Rose Inyon Gabinera of CSWDO Silay, Ma'am Merlinda Sibonga of Silay City, damo taga Silay nagatanaw, and then also si Lab Parenyo, nagatanaw man, si Ma'am Merlinda Sibonga of Bagtik, no, Asenso, na ni sila Asenso Women's Association, then Ma'am Thelma Daguhoy, also Ma'am Ami Lirazan of Ilog, Ma'am Krishna May Cordero, of course, Talisay City Council for Women, CSWDO Talisay, and same po si Rele, nadumduman ko gid, no, taga Pontevedra, ang balatong kagina from Ilim Magalona Women's Association, Miss Valien Alejandrino Evangelista, then of course si Ma'am Ivy Tanhusay sang Kawayan, MSWDO, si Ma'am Lizelle Villarta Moncada, Dailin Alipunga o Barangay Kapitan Ramon Women's Association and the RIC, of course Councilor Helen Saldivar Safra, and Roda Duuma Rimondo o Barangay Balaring Silay City, and Ma'am Guadralin Lastrella from Hinubaan, and Ma'am Leslie Divina Gracia Flores, taga Silay na si Leslie, and then Lisel Villata Moncada, and Ma'am Risa Hontaya Sirilan of CSWDO Bago, Milani Iligan of Himamaylan also, and yes, do amo lang makita ko sa akon nga phone, pero of course
sa aton dra nga mga nag-share, ka nag-like, no? Salamat gid. Gatan-aw ko kung may pamangko to po, do comment pa lang nga nadamo gid ila natun-an kag nanamian gid sila. So I think we will have now the awarding of certificate ari pa, no? They Sir Victor and Ma'am Flora May. Hi, Ma'am Flora May. So, wala man pamangkot, kay kaklaro, gisang inyong mga explanation. Attorney C, will you do the honors of giving the certificate na ikaw naghimo? And can we ask Tina to show it? Yes, okay. Sige. Ako lang din mabasa o ikaw? So it's my pleasure to present this. Yeah, ikaw basa. O, sige. Ako na lang, diba? Attorney C, please. So, Yeah, provincial, sige. the province of Negros Occidental, Manlalawigan Committee on Women, Children, and Family Affairs, and the Provincial Council for Women present this certificate of appreciation to Flora May A. Villena, agriculturist 2 and Provincial Coordinator, Organic Crop Production. So, kabalugi kita kung sino atong pamangkutan sina, no? For her informative talk and useful tips on composting and attractants during the online orientation and vegetable gardening for LGUs participating in the second cycle of Liso Kabuhi ko. Okay. Nagahangid, no? Duhalin pa ni kag ina sang agang pangsunlog sang wifi sa aton. So we have here yes, medyo nadula si attorney. So Ma'am Flora May, thank you so much. Palakpakan naton si Ma'am Flora May, ang aton nga speaker on attractants and composting, and of course she's the agriculturist too and the provincial coordinator of organic crop production. Thank you Ma'am Flora May nga bisan bag-ong na vaccine nagstay ka for the whole afternoon. We'll see each other personally, no? Yes, damo pa kami utang sa imo. And of course, yay, yeah, gakadula-dula kay. Ang mga worms, ang Ha? vermiculture. Anong mga worms? Ang vermiculture, ito ba? Mabakal ka? Gusto ko tali mang tilaw na dito sa balay. Okay, sige. So, please let my know. Yeah. Or my text that where I can buy. yeah, we have numbers of. So the next certificate. Yes. The next certificate. Okay, next is certificate. for Sir Victor. All right, so from the same organization. Certificate of appreciation to Victor D. Liases, Agriculturist 2 and Provincial Agricultural Office, no? For its informative talk and useful tips on vegetable production during the online orientation and vegetable gardening for LGUs participating in the second cycle of Liso. So the same signatories. Thank you again, no? At Suliton, tumilingduan nyo kami dito kay para nga Yeah. kay ka-distracted din sa akong gawin. Okay. Sige, thank you. So, Yes. Thank you, Attorney C. Sir Yes, thank you, Attorney Sith. Congratulations. Thank you, Sir Victor and Ma'am Flora May. Si Sir Victor, tsakto gid gin-text ko gid si Doc Dina. So siya gali tsakto gid nga may pagka-broadcaster gid man siya gali kay siya ang sa School on the Air and sa Demo Farm sa Mambukal Organic Trainer man siya kuno sa Farmers Field School and Gulayan sa eskwelahan. So thank you so much our friends from OPA, Ma'am Flora May and Sir Victor Liasos, to the whole family who supported nga maka-join ka mo subong. And of course we'd like to thank Attorney Japheth Mascolino and Doc Dina and iban nga mga upo nyo dahil sa OPA nga gin panglaghap ko gid para makita ka mo kag makonta ka mo. And of course we'd like to thank our passionate man nga chair sa Provincial Council for Women, Attorney Andrea Lizares C,
And of course, ang aton nga kumbaga siya ni nagmastermind iya brainchild ang Liso Kabuhi ko si Honorable Rita Gatoslav. So sa inyo nga aton mga bisita kag syempre gusto ko gid magpasalamat sa aton mga kauturan sa NOLITC Negros Occidental Language Information and Technology Center, Doc Tina and Sally and Philip. Thank you so much mga abyan sa inyo suporta gid sa aton nga mga programa sa gender and development. Kag syempre sa aton gobernador si Honorable Eugenio Josibong Lacson, ang premyo nato na sa Cycle 1 and 2 halin sa Office of the Governor. As part of our God Awards and Incentives Program. So sa aton mga tumalanaw, sa aton mga women nga nag-participate, salamat gid kag you can still review the show, and of course don't forget sa mga LGUs naton to register and para makuha nyo ang inyong mga starting seeds sa aton nga PSWD o dira kay Ma'am Nati Bayona ang aton nga PCW focal. So mga kauturan sa ngalan sang tanan-tanan nga mga kababaihan kag kalalakihan nga nagasuporta sa aton programa nga Liso Kabuhi ko, ini si Marijun Familiar Castro, ang inyong action officer sa Provincial God Focal Point System, nga nagapasalamat sa inyo tanan sa sining na ulihi, katapusan nga adlaw sang Mayo. Nagapasalamat sa inyo pag-upod, kagkabay papadayon kita nga magbuniligay para mag-abanse ang Negrense. Salamat! Good afternoon!